Umakyat na ho sa 50. Ito namang halos 450 mga klase sa mga paaralan sa ilang rehiyon sa bansa na nanatiling kanselado ng dahil sa mga nagdaang bagyo. At abangan mamaya sa ating palarong pambansa update, yung delayed na pagsisimula ng ilang laro, lalo na sa athletics, ay nirereklamo ho ng ilang coaches. Ito namang mga parcel na naglalaman ng halos 46 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa Ninoy Aquino International Airport. At abangan din mamaya yung phreatic eruption sa Bulkan Bulusan. Posible raw kahit pa nasa alert level 0 ang naturang bulkan ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. At sa atin pong international news, ang mahigit 40 katao patay sa drug operations doon sa Brazil. Sa ating balitang palakasan ng kupunan ng Gilas Pilipinas, harapin ang kampo naman ng Iran sa unang packet tournament mamayang gabi. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Halos 450 pa na mga klase sa mga paaralan sa ilang rehiyon sa bansa ang nananatili pa ring suspindido dahil sa mga epekto ng nagdaang bagyo at maging ng hanging habagat. Batay nga sa pinakauling data na inilabas ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 448 na mga pasok pa rin sa mga eskwelahan ang kansilado sa Ilocos Region o Region 1 at Cagayan Valley Region o Region 2 at maging sa Central Luzon Region o Region 3. Maging sa Calabarzon may mga apektadong lugar pa rin at yung area ng Mimaropa at Bicol Region. Maging nga ang Western Visayas at Eastern Visayas ay meron din hong mga apektadong lugar at ang Cordillera Administrative Region at dito man sa Metro Manila. Bukod dito ay iniulat din ng naturang ahensya na mayroong 355 na mga government offices ang sinuspindi rin ang kanilang pasok ng dahil pa rin sa kaparehong rason. Samantala, sa ngayon ay nasa 781,728 ng mga pamilya o katumbasuyan ng 2.9 milyon na mga individual ang naitalang apektado ng pananalasa ng mga nagdaang bagyo at maging ng hanging habagat dito sa ating bansa mula pa yan sa 4,848 na mga barangay sa naturang mga rehiyon. Samantala mga kabombo, puspusan na ho ang paglalagay ng mga sandbag sa Tulaok Underpass sa bahagi ng northbound ng North Luzon Expressway. Layunin nitong maharang ang pagpasok ng tubig upang regular nang makadaan ang mga sasakyan sa nasabing expressway. Gagamit din umano ang mga otoridad ng pump upang matanggal ang tubig sa nasabing lugar. Kung hihintayin kasi ang kusang paghupa ng baha, maaari pa itong tumagal ng mahigit sa 1 linggo. Samantala, mahigit 2 kilometro na ang pila ng mga sasakyan na nais makatawid sa bahaging iyon ng Tulaok Underpass. Ang southbound naman ng North Luzon Expressway ay may nagkakaroon na rin ng pagbigat ng daloy ng mga sasakyan, ngunit sa kabuuan ay moving pa rin naman ang mga ito. Sa dagdag pa nating balita, umakyat na ho sa 50 ang bilang ng mga individual na nasagip ng Philippine Coast Guard sa katuwang ang ilang lokal na mangingisda mula ho sa lumubog na motor bangka sa katubigan na sakop ho ng Barangay Pilar dyan sa San Antonio, Northern Samar. Mula sa naturang bilang, nasa 41 sa mga ito ay pawang mga pasaherong lulan ng nasabing bangka habang ang natitira pang 9 ay mga crew members ng naturang motorboat. Sa ulat ng Philippine Coast Guard, lahat ng mga pasahero at tripulante ng naaksidenteng motor bangka ay nasa mabuting kalagayan na. Ngunit 4 sa mga ito ay kinakailangan pa rin na mabigyan ng atensyong medikal. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin mga kabombo, mga Kastar Nation ang isinasagawang search and rescue operations para naman sa lumubog na MBCA Spirit kung saan, kung maalala, batay ho sa ulat ng mga otoridad, naglalayag ito mula sa Victoria, Northern Samar ang naturangang motor bangka at magbababa sana ng kanyang mga pasahero sa San Vicente nang hampasin ho ito ng malalakas na alon doon pa rin sa nasabing bahagi ng karagatan at nakapinsala ho yan sa bahagi ng naturang bangka na naging sanhi naman ng paglubog ng kalahating parte nito. The biggest youth sporting event in the country. Palarong Pambansa 2023 updates.
Kuha tayo ng update mula dyan sa Marikina City, mga kabombo, mga Kastar Nation. Isa sa mga pambato ng Soc-Sargent Region dyan sa larong boxing ay sasabak sana sa bronze medal round. Hindi na makakapaglaro dahil daw nagkaroon ng problema sa kanyang timbang. Alamin natin ang iba pang kaganapan dyan sa Marikina City. May pagulat si Bombo Levi De Leon. Yes, Bombo Dennis at Bombo Eliza, mangyak-ngyak nga ang ibinahagi ni Neil Ray Responte, ang coach po yan ng boxing team mula sa Soc-Sargent. Itong sinapit nga ng isa sa kanya natitirang mga atleta sa larong boxing kung saan hindi na ito makakapaglaro dahil tinalo ng kanyang mismong timbang. Ang atletang ito, Bombo Dennis, ay si Miko Cholo Alvarez, kung saan nanalo na ito kahapon kontra sa isang boxer naman mula sa Region 9 o Zamboanga Peninsula sa 51 to 54 kilogram weight category huyan sa secondary boys dito nga sa bantamweight class. At dagdag pa ni Coach Responte, sinubukan naman daw nilang lahat upang makapagbawas timbang. Ito nga si Alvarez na lugbagpas ng mahigit 1 kilo. Ngunit naubos na lamang ho ang oras na ibinigay sa kanila ay hindi pa rin nila nakuha itong timbang na kinakailangan dahilan upang ma-disqualify itong isang atleta sa larong boxing mula ho sa Soc-Sargent. At para naman kay Miko Cholo, masakit ito para sa kanya na tinalo ng kanyang mismong timbang sa kabila ng kanyang pagsisikap sa mga training upang makaabot din dito sa palarong pambansa. Ngunit hindi anya siya titigil sa kanyang pagboboxing at lalong-lalo na tututukan na din naman daw niya itong kanyang timbang sa paparating pang mga laban. Sa 10 kasi na boxers mula sa Soc-Sargent Region, Bombo Dennis, 6 ang nakalusot kahapon sa elimination round, habang 4 naman ang hindi pinalad. Ngunit sa bilang na ito, 5 na lang ang makakapagpatuloy para naman sa bronze medal bout mamayang hapon huyan. At umasa naman si Coach Ray Responte na hahakot pa rin daw ng gintong medalya ang kanyang natitirang mga boxers dahilan na umano dahil talagang agresibo at may potential naman po daw itong mga boxers na natitira. At narito ang bahagi ng ating pakikipagpanayam kay Coach Neil Ray Responte. Maganda po yung pinapakita na kondisyon ng mga bata. Pero sa ngayon, meron po tayo naging problema kasi sa ating mga boksingero nagkaroon ng overweight sa timbang. Kaya ginawa namin ipa-lose ng weight. Pero unfortunately, hindi kinaya ng bata po. Kaya ngayon, yun po siya. Pero meron pa po tayong natitirang 5 atleta na lalaban po for rules ngayong hapon po. Pero walang imposible. Kung ano lang talaga, may ano tayo sa Panginoon at saka gagawa talaga ng paraan ng mga bata. Hopefully, yung 5 lulos po. Bombo Dennis, sa usapan kasing boxing, isa ang Soc-Sargent Region sa mga lugar kung saan dito nga nagsimula ang ating mga kampyon. Bombo At Levi? live mula rito sa lungsod. Yes, Bombo Dennis. Di ba sabi mo, lumaban na ito kahapon. So pasok siya dun sa timbang. Ibang weight category ba yung kanyang lalabanan sana ngayong araw, Bombo Levi? Yes, Bombo Dennis, ang sinabi sa atin, parehong weight category lang ho ang sanang lalabanan na weight class nitong si Alvarez. Pero may talagang nagmo-monitor sa kanilang timbang. Hindi daw talagang na supervise nitong si Coach Neil Raiden na pinakain ng todo ng kanyang kasamahan dahilan ho hindi na nanabawi itong timbang na lumagpas siya ng mahigit 1 kilo. Okay, Bombo Levi, isa pang tanong, kumusta na yung lagay ngayon dyan ng panahon pagkat nakatutok din ang atensyon ng mga magulang nitong mga batang naglalaro dyan, makikibalita lamang kami kung ano ng kondisyon ng panahon.
Yes, Bombo Levy. Okay, mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan pa ho mamaya ang iba pang mga update mula ho dyan sa Marikina City, kaugnay pa rin ang nagpapatuloy na palarong pambansa at iba pang mga kakibat ho nitong aktibidad dyan sa naturang lugar. Sa iba pa nating balita, ang majority leader ng mataas na kapulungan ng Kongreso, isinusulong naman ho ang isang master plan para masolusyonan daw yung problema sa matinding mga pagbaha na naitatala sa Pilipinas. Alamin natin ang kabuuan ng ulat ni Bombo JC Galvez. Iginiit ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na nagsasayang lamang ng pondo para sa mga flood control dahil halos 4 na dekada nang nakalipas. Pero sa halip na marisolba, lumala pa ang suliranin sa baha. Sa pulong balitaan, kinatigan din ni Senate President Juan Miguel Migzubiri ang naging payag ni Villanueva at umapila rin ito sa publiko at sa pamahalaan na suportahan ang isinusulong ni Villanueva na master plan para tugunan ang problema sa matinding pagbaha sa Pilipinas. Ang pagkadismaya ni Villanueva ay kasunod ng kanyang ginawang paglilibot sa lalawigan ng Bulacan na ngayon ay nasa ilalim ng state of calamity at lubog pa rin sa baha matapos ang pananalasa ng bagyong Egay. Nais ng senador na kapag inimbestiga na ng Senado ang malalang pagbaha sa bansa sa tuwing may bagyo o malakas na ulan, ay maging daan ito para magkaroon na ng integrated master plan para sa flood control programs ng national government at ng mga lokal na pamahalaan. Aminado ang mambabatas na hanggang ngayon ay walang maayos na nangangasiwa sa flood management ng bansa, kaya kahit may inaayos na flood control project sa isang syudad o probinsya ay napababayaan at binabaha naman ang mga kalapit na lugar. Bukod dito, nais rin ni Villanueva na pagkatapos ng imbestigahan ng Senado ay maging malinaw ang protokol sa pagpapakuwala ng tubig sa dam upang maiwasan na ang pagbaha, gayon din ang samantalahin ang pagkakataon na maitatag na ang Department of Water, lalo't mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagbanggit nito sa kanyang nakaraang SONA. Well, una, magkaroon nga tayo ng integrated master plan for our flood control. Pangalawa, yung ma-check natin yung protocols na susunod ba yung pag-release ng water sa ating dams. Pangatlo, yung sa Department of Water, masimulan na natin. Excited na kami ni Boss SB dyan para maging ganap na batas yan. Ikaapat, gusto natin talaga na ma-involve ang tao, no? Kasi hindi lang ito kasalanan ng isang ahensya, ng pamahalaan. Kasi lahat tayo, meron tayong dapat nagagawang kontribusyon, no, tungkol dito sa lumalalang problema ng pagbaha. Hiniling din ni Villanueva ang pakikisa at kontribusyon ng publiko para mabawasan ang epekto ng pagbaha sa bansa. Naniniwala naman si Zubiri na bagamat malaki ang magagastos ng gobyerno sa isinusulong na integrated master plan, ay pangmatagalan naman ang epekto nito para mawala ang salot na pagbaha sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, nagbigay ng pansamantalang tirahan ang Department of Social Welfare and Development sa 227 street dwellers mula sa Maynila, Pasay at Caloocan. Una nang inanunsyo ng nasabing departamento na inilunsad nito ang kanilang reach-out operation na tinawag na Oplan Pag-abot noong Hulyo 3. Nakatulong ito sa 38 pamilya o 113 mga individual, 111 unattached adults at 3 walang kasamang mga bata sa lansangan. Ang Families and Individuals in Street Situations o FISS sa 3 lungsod ay binigyan din ng angkop na mga tulong. Sinabi ni Department of Social Welfare and Development spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez na sasailalim ito sa evaluation at biometric registration para sa pag-i-issue ng kanilang mga identification cards. Ang pagproseso ng impormasyon ng mga benepisyaryo ay tutukuyin ang mga naaangkop na intervention na kanilang mga kinakailangan. Sinabi ng nasabing departamento na ang Oplan Pag-abot ay isang malaking proyekto na naglalayong tulungan ang mga taong naninirahan at nananatili sa mga lansangan sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga kinakailangang interventions na kinabibilangan ng pansamantalang tirahan o proteksyon na kustudiya. Ipinakita ng lokal na pamahalaan ng mga nasabing lungsod ang kanilang suporta sa proyekto sa pamamagitan ng pagsali sa mga social worker ng Department of Social Welfare and Development sa programang Reach Out nito. Tumulong din sa nasabing aktibidad ng ilang miyembro ng Metropolitan Manila Development Authority, Commission on Human Rights at Philippine Statistics Authority.
Sa karagdagan pang balita, umaasa si Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman na maaprubahan ang kanilang panukalang budget para naman sa pagtugon sa mga kalamidad sa susunod na taon. Batay kasi sa isinumiting panukala na budget ng Department of Budget and Management sa mababang kapulungan ng Kongreso, nasa 31 billion pesos ang magiging pondo ng pamahalaan para naman sa disaster response sa 2024. Ito ay mas mataas ng 10 bilyon mula sa kasalukuyang pondo ng Pilipinas na nasa 20.5 billion pesos lamang. Ayon sa kalihim, magagamit ang nasabing pondo para naman tugunan ang iba't ibang mga kalamidad sa ating bansa. Samantala, tiniyak naman ng ahensya na nananatiling sapat ang pondo ng ating bansa para naman sa disaster response. Ayon pa kay Secretary Pangandaman, may natitira pang 12 billion pesos na calamity fund na maaaring magamit sa nalalabing bahagi ng ating taon. Una na anyang nakapaglabas ang Department of Budget and Management ng 8.4 na bilyong piso mula sa buwan ng Enero hanggang Hulyo ng kasalukuyang taon. Nananatili naman sa 500 million pesos ang Quick Relief Fund ng ating bansa. Ang naturang pondo ay ang built-in budgetary allocation para naman sa pre-disaster response o standby fund ng mga ahensya ng pamahalaan na nakatutok sa disaster response. Samantala, nilagdaan ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian at Vice President and Secretary of the Department of Education Sara Duterte ang Memorandum of Agreement para opisyal na ilunsad ang pilot implementation ng Tara Basa Tutoring Program. Ang nasabing programa ay ang Reformatted Educational Assistance ng Department of Social Welfare and Development. Nilalayon nito na magbigay ng tulong sa mga mag-aaral sa kolehiyo mula sa mga pamilyang mababa ang kinikita na nasa mahihirap na sitwasyon, tulungan ang nahihirapan o hindi nakakabasa ng mga mag-aaral sa grade school na sa mga panganib o apektado ng mga dala ng pandemya ng COVID-19. Gayun din, nabigyang kakayahan ang mga magulang at tagapag-alaga na maging mga guro sa kanilang mga anak. Ang tutoring program ay unang magkakaroon ng pilot implementation sa National Capital Region sa mga lungsod ng Caloocan, Valenzuela, maging sa Malabon, Navotas, Manila, Mandaluyong, Makati, Pasay, Las Piñas, maging sa Quezon City, Marikina, pati na sa Pasig, Taguig, Parañaque, Muntinlupa at sa nag-iisang munisipalidad ng Pateros. Tiniyak naman ng Land Transportation Office na gagawa ito ng mga hakbang para naman mas mapabilis pa ang pamamahagi ng libu-libong unclaimed na mga plaka sa Central Visayas. Kung matatandaan, ang hepe ng Land Transportation Office na si Vigor Mendoza II at pinuno ng Land Transportation Office Central Visayas na si Glenn Galario ay nagkaroon ng inspection doon sa libu-libong mga hindi na-claim na mga plaka doon sa storage facility ng Land Transportation Office doon sa Central Visayas region, partikular dyan sa Talisay City, Cebu. Tiniyak ito ni Mendoza na gagawa sila ng karampatang pagtugon sa nasabing problema. Ang 3.5 hektarya ng pasilidad doon sa Talisay City, Cebu ay mayroong 71,564 na unclaimed motor vehicle plates at 528,772 na motorcycle plates. Sinabi naman ni Mendoza na dapat ay ipaalam doon sa mga may-ari ng mga bihikulo na handa na ang naturang mga plaka para naman sa pag-pick up. Para magawa ito, sinabi ni Mendoza na kailangang pinabibilisan ang proseso ng pag-upload ng data ng mga unclaimed license plates sa kanilang portal. Sa karagdagan pang mga balita, nasabat ng mga otoridad ang 45.9 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa loob ng isang parcel sa Pear Pag Center sa Ninoy Aquino International Airport Complex sa Pasay City. Batay sa ulat ng Philippine Drug Enforcement Agency, ang inabando ng inbound parcel ay naglalaman ng humigit kumulang 6,750 na gramo ng white crystalline substance na hinihinalang shabu na nakatago umano sa 6 na foil packs ng mga mani. Sinabi ng mga otoridad na ang nasabat ng mga parcel ay idineklara bilang African kultura.
Ayon sa investigasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency, ito ay ipinadala ng isang Michael Mobida ng Johannesburg, South Africa at ipinadala sa isang Wilbert D ng ating bansa. Una na nga rito, pinangunahan ng Ninoy Aquino International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group ang operasyon sa nasabing paliparan. The Palarong Pambansa 2023 Updates. Dako tayo muli mga kabombo sa mga update tungkol dito sa Palarong Pambansa 2023. Yung ilang coaches ay nagrereklamo doon sa hindi nasusunod daw na schedule ng ilan ho sa mga event. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Bacolod. Ipinaabot ng isang coach sa athletics ang ilang mga problema na kanilang nakaharap sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2023 sa Marikina City. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Coach Miguel Arca, masasabi nitong hindi handa ang venue dahil nag-advance na sila sa pagpunta sa Marikina City dahil alam ng mga ito na doon gaganapin ang laro, ngunit nadismaya ang mga ito na hindi pa nalagyan ng guhit ang tracks. Dagdag pa nito, ang left side ng oval kung saan maglalaro ang discus throw at shot put ay naka-aspalto pa at hindi pa nalagyan ng rubber at binuksan lamang ang oval 2 araw bago ang opening ng Palarong Pambansa 2023. Ayon pa kay Arca, naantala ang laro ng mga atleta dahil hindi tama ang nilagay na staggered lanes lalo na sa 400-meter hurdles at pinalitan lamang sa araw mismo ng nasabing laro. Dahil sa pagkaantala ng laro, naging kawawa ang mga atleta at coaches dahil naulanan habang naghihintay ng kanilang laro. Isa pang problema na nakita nito na dapat sa isang stadium inilagay ang throwing area at hindi sa Pasig dahil nahihirapan ang mga coaches sa pag-travel dahil sa sobrang traffic. Nakita din ni Arca na ang time ng laro ay hindi sinusunod ng maayos at kung hindi pa mababasa ng ulan ang mga atleta, hindi pa magsisimula ang laro. Ayon dito, walang problema sa venue ngunit kailangan itong ipaabot ang nakikitang mga problema dahil walang ibang nahihirapan kundi ang mga atleta at ang mga coaches na nag-train sa mga ito upang makapaglaro sa Palarong Pambansa. Dagdag pa ni Arca, bahala na may magalit sa kanya, ang importante na paabot nito na hindi handa ang host ng Palarong Pambansa 2023. Yung distance ng each hurdles, lalong-lalo na sa 400-meter hurdles, on the day pa ng laro, sinukat ulit. So naantala, kawawa yung mga bata na ulan nandoon. Yun yung mga primary problems. Yung pangalawang problem is, supposed to be ang throwing area doon din sa stadium, sa isang stadium din. Hindi dito sa Pasig kasi mahirap talaga yun sa coach. O lalong-lalo sa akin lang mula doon, tatapusin ko muna. Tapos, magmamadali akong pupunta dito, sobrang traffic pa. Mula rito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alciario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, hinihiling naman ng Bombo Radio yung panig ng Department of Education ngunit sa kasalukuyan ho ay wala pang tugon ang ilang opisyal hinggil ho sa naturang mga reklamo ng nasabing coach. Dako tayo sa Bicol Region, yung phreatic eruption dun sa Bulkang Bulusan kahit ho ito'y zero alert level. Posible. Alamin natin kung anong mga parameter ang tinitingnan ho dito ng mga eksperto. May pag-uulat ang Bombo Radio Legazpi. Wala na ngayong na-detect na anumang volcano-tectonic earthquake sa Bulkang Bulusan sa probinsya ng Sorsogon kumpara sa mga naitala nitong Martes, Agosto 1. Sa kabila nito, sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Mariton Bornaz, ang Chief of Volcano Monitoring and Eruption Prediction ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, sinabing kahit tahimik o mapayapa ang naturang bulkan ay posible pa rin magkaroon ng phreatic eruption. Ito ay dahil sa nakita ang pamamaga sa timog silangang bahagi ng bulkan na dulot ng hydrothermal activity na posibleng magresulta naman sa nabanggit na parametro o aktibidad. Ayon sa opisyal, marami ring uri ng pag-aalboroto ang posibleng ipakita itong bulusan. Una na rito ay ang phreatic steam-driven eruption na may dalang mga abo hanggang sa umabot ito sa pangalawang level kung saan mas malaki ang mga sumasabay na pyroclastic density current o PDC at ang pangatlong
Pangatlo ay ang effusive eruption katulad ng sa Bulkang Mayon o tinatawag ding lava effusion. Aniya, isang siglo na ang nakakaraan ay wala nang naiuulat na pangatlong uri ng eruption. Samantala, nilinaw ng ahensya na hindi kakailanganin na itaas ang alerto ng Bulkang Bulusan upang magsilbing babala dahil posible aniya ang phreatic eruption anumang oras, kung hindi ay dapat umanong palagian ng lumayo sa 4 kilometers permanent danger zone. Ang bulusan po ay meron po itong ugali na mga panaka-naka na anomalies. Halimbawa po, minsan po ay tumataas po ang bilang ng volcanic earthquake at minsan po ay nagkakaroon po tayo ng pagsigabo ng sulfur dioxide. Kapag hindi po ito sustained, ibig sabihin, mga normal lamang po ito ng mga activity sa ilalim ng bulkan. Hindi po tayo nagtataas ng alerto pagdating sa ganyan. However, pinapaalalahanan lamang po natin ang ating mga kababayan, ang publiko, na kahit po alert level 0 at kapag meron pong ganyan mga panaka-naka ng mga earthquake, meron pong chance na magkaroon tayo ng phreatic eruption. Ito po yung mga steam-driven eruption. Kaya po, mas maganda po talaga na medyo umiwas po tayo sa 4 km permanent danger zone kapag tayo po ay nag-i-issue ng advisory. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Leslie Bingbing, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang nagpapatuloy na blended learning sa kabila ng pagbaha, hindi raw makatotohanan. Ayon yan sa Alliance of Concerned Teachers Party List. Alamin natin ang buong detalye niyan mula sa ulat ng Bombo Radio Dagupan. Unrealistic. Ito ang naging reaksyon ni Franz Castro, ang representative ng ACTA Party List ayon sa panayam ng Bombo Radio Dagupan sa kanya kaugnay sa paglilinaw ng Department of Education sa pagpapatuloy ng blended learning. Ayon kay Castro, mahihirapan din na makapag-focus ang mga mag-aaral at guro na apektado ng pagbaha sapagkat mas magiging prioridad ng mga ito ang kaligtasan. Ganon din umano sa modular learning, maliban sa magiging problema sa device at internet resources. May mga pagkakataon din na ginagamit ang pasilidad ng eskwelahan bilang evacuation center kung saan tumutulong din ang mga guro. Giit ni Castro na iintindihan naman ang paghahabol ng sektor ng edukasyon dahil sa nararanasang learning crisis ng bansa. Binanggit din niya na may matututunan din na lifelong learning ang mga kabataan sa panahon ng kalamidad, tulad na lamang ng pagsusolusyon sa kinakaharap na sitwasyon. Samantala, nagkaroon din ng feedback si Castro mula sa pagpapatuloy ng Department of Education sa isinasagawang learning camp. Nagsasagawa naman ng donation drive ang Alliance of Concerned Teachers upang makatulong sa mga apektadong guro at estudyante. Unrealistic etong sabihin ng DepEd na hindi suspended ang klase, tuloy pa rin using the blended learning. Kaya mabuti naman at nilinaw kasi malinaw naman sa Department Order na number 37 na talagang suspended ang lahat ng uri ng mode of learning. Yan ang balita mula dito sa lungsod ng Dagupan. Para sa Bombo Network News, Bombo Laimi Perez para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, dun ho sa Negros Oriental, may tinutugis pa rin, tinututukan ng mga otoridad na miyembro ng private armed group sa naturang lugar ay tinutuntun pa rin sa kabila ho ng pagkaka-neutralize doon sa most wanted person na sinasabing leader doon sa naturang lugar. Alamin natin ang mga update na hatid ng Star FM Cebu. Matapos napatay sa police operation si Alex Mayagma, ang top 1 most wanted person sa Central Visayas, nangako ang pulisya na magpapatuloy ang kanilang operasyon laban sa natitirang mga miyembro ng private armed groups sa Negros Oriental. Inihayag ni Negros Oriental Police Provincial Office Acting Director Police Colonel Ronan Claraval na ang pagkamatay ni Mayagma na umano'y hitman doon ay magbibigay daan sa pagbagsak ng grupo at nangangahulugan din na one step closer para makamit ang ligtas at mapayapang komunidad. Sinabi
Sinabi pa ni Claraval na bago pa man siya ma-assign sa Negros Oriental, hinahanap na ng mga pulis at militar si Mayagma matapos na ilang beses na lumabas ang pangalan nito sa investigasyon ng Senado sa pagpaslang kay Governor Roel Digamo noong Marso 4. Dagdag pa, nagkawatak-watak na umano ang grupo at karamihan pa sa kanila ay nagtatago at lumipat sa ibang probinsya. Tuloy-tuloy po rin po tayo ma'am sa paghuli sa mga remnants ng private armed groups dito sa Negros Oriental. But just like I've said, nasabi ko po kanina, most of them are into hiding. Lumipat na po sa ibang probinsya, lumipat na po may mga iba sa kanila. According to our intelligence report, may mga pumunta na po sa Mindanao. Ang bahagi ng pahayag ni Negros Oriental Police Provincial Office Acting Director Police Colonel Ronan Claraval. Samantala, humiling naman ito sa publiko na tulungan sila para panatilihing tahimik at maging matiwasay ang lalawigan. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatuga sa muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Noon ka man balas ang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sinig niya las 12. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Agosto 3, 2023. Sa gihapon ini mo alaga nimong kurman, Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita kaniwa store sa syudad sa Iloilo. May ara gid man bala sang alibyo sa nagataas nga presyo sang balaklon. Sa dugang pa nga mga balita, Vice Mayor Jeffrey Ganzon, wala sang may nakita nga sala sa pagpangutang ni Councilor Saldivar sa kooperatiba. Ginalantaw ang kooperatiba iya, amo ang may diferensya. Dugang pa nga mga balita, estado sa Iloilo Provincial Employees and Community Multipurpose Cooperative, very stable. Dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, update naton karon sa nagapadayon sining palarong pambansa Akyanon Gold medalist sa triple jump elementary boys 2023. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, police and hospital reports driver sa pick-up nga nag-arado sa pabalay sa distrito sang Haro, wala gin papreso sa Haro PNP. Ano ang rason? O di madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Ang detalye sini sa aton nga pagpangalagad inyo mawatian sa dili lamang nga madugay diri
diri kitanay sa aton sini nga mga kabombo kay labing importante sini iyang nga mga pahibalo diri sa aton nga pagpangalagad. Padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries sa Swerte sa Palengke 2023 sang Bombo Radio kag Star FM. 6.5 million pesos ang kabugusan sini nga papremyo iga panagtag sa aton sini mga kabombo sa aton iyang studio draw. May anom ka mga tagdaog sa studio draw naton. May winner nga mga baton sang 5,000 pesos sa first prize, 4,000 pesos sa second prize, kag 3,000 pesos sa third prize. May 3 ka mga baton sang tag-1,000 ka pesos ka cash bilang consolation prize. Kag sa ato naman sini iyang market draw. Damo pagin sini ang mga tagdaog naton gani sa mga kabombo-ta. Magpamati gidri, magpamati sa market draw naton sa aton sini nga mga kabombo. Mayara sang mga daog na pulo ang mga daog sang tag 5,000 pesos or 500 pesos rather. 500 pesos nga cash kag 800 pesos nga balor sang groceries, no? Sa aton sini matag palamati. Bantayan ang dugang pagin sini may impormasyon sa aton man sini pa rin iyang pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombohanay sa Udo. Sa padayon karon nga pagsaka sang presyo sang mga nagapauna sini nga mga balaklon, hibaloon naton kay ginkapital gini Presidente Bongbong Marcos sa iya sini iyang State of the Nation address nga sa mga kadiwa center kuno, no? Dira ko magkabakal ang aton sini nga mga kabombo sang barato sini iya nga mga baraklon, mga nagapanguna sini nga balaklon katulad sang bugas, utanon kag mga kalanuno ni subong man sang itlog gabi, no? Sa aton sini nga mga kabombo may ara gid man bala sang kadiwa center diri iya sa syudad sang Iloilo or nagaisahanon lamang ini kag nagalibot-libot makaparan bala ining mga pigado naton iyang mga kabombo. I-check naton si Bombo Marisol Viñas. Sol sa report, please come in. Padayon iya sa pag-operate ining mga kadiwa pop-up stores naton diri sa plaza sang La Paz kag sa iban pa nga parte sa syudad sang Iloilo. So makabakal diri sang mga prutas, utan kag lain-lain nga klase sang uga kag madamo pa sang iban. Ang mga ginpanghambal ko na iya Bombo Cham ara lang na sa La Paz, no? Plaza sang La Paz. Kag sa interview sang Bombo Radio kanday Mildred kag Arman mga nagabantay ini sila sa kag nagabaligya diri sa kadiwa pop-up stores sa syudad sang Iloilo. Ti ang mga produkto nga ila nabaligya ginakuha nila mismo sa ila kabanwahanan sa mga local farmers nila dito. Kaangay ni kay Mildred Gangas nga taga Leon, ti ang mga utan niya kag prutas nga ginabaligya halin ini sa mga local farmers sa Ilabanwa. Si Arman iya ti kay taga istansya ni siya, ang mga ginabaligya iya sini amo ang mga uga kag lain-lain pa dira nga klase sang uga, mga baringon kag iban man nga mga pasalubong. Kag didto yaman ni nakuha sa istansya. Ginapabugal ni nila ang mga preska nga utan kag prutas nga ila nabaligya, ila binagid ang mas barato kuno nga presyo sini kumpara sa iban nga balaligyaan. Kag sa aton ginapagpanalawsaw sa mga presyo sang mga baligya sa kadiwa diri sa La Paz Plaza kag amo man dira sa La Paz Public Market, may mga diferensya gid man Bombo Cham ang mga presyohanay nila. Kag amo na gani maulan-ulan kag nami maglaswa kung maghigop sang sabaw sang utan, ari ang mga presyo pareho sang patola. Kung dira sa kadiwa ang presyo sang patola per kilo is 80 pesos, sa La Paz Public Market iya nagalabot sa 120 ang kilo sang patola. Ang kalabasa tag 25 lang ang kilo sa kadiwa, sa La Paz Public Market yan nagalabot sa 30 hasta 40 ang kilo. Ang latoy, tag 20 sa kadiwa, sa La Paz Public Market naman niya, tag 20 hasta 30. Tapos, kung magkadto naman kita sa mga prutas, ang sabaya nga saging sa kadiwa, tag 20 lang ang kilo, dira iya sa Plaza Public Market, nagalabot sa 30 hasta 35. Pero ang iba nga mga presyo, Bombo Cham, pareho lang man, no? Pareho sining tabagak, tag 50 ang isa ka plastic na mga 20 duro kabilog inang unodya. Dito sa La Paz Public Market, dira man sa 50, 60 ang presyo.
Di nakadepende man ina kung diin ikaw yan nagakuha no kag nagabaligya. Kag kung mamangkot kita no sa mga pumuluyo naton about sa presyo ti amo na Bombo Cham mas barato, buro barato ining baligya sa kadiwa kumpara sa didto sa lapas public market. Mamatian naton gani day Mildred Cangas kag ining si Arman Ibanez sa ila mga statement. Uga, daon-daon, mga tanan-tanan mga gulay-gulay, mga prutas giti. Mga pila niyang prices naman. Kay isa way mangga parehas, may diya nga barato, may diya man nga mahal ang kapital. Pero diin nga mas ang kilo mas barato. Mas barato diri. Pareho sa kalabasa. Ilang kilo sa kalabasa? Ang baligyan namon diya kang kalabasa, by 5 lang kilo. Oo. Sa iba niya. Mga 30. Ang kilo ng mga katumbal. Ang katumbal, depende sa presyo sa katumbal. Kay man namong katumbal tila nagsakagid man. Ang mga fruits niya, ma'am, sila. Ang avocado, baligya naman, kara kaisa may 50. Ang babana, kaisa 40, 50. Way mga parihas. Pero ang saging, ang lakatan, baligya naman kara, kay native dia, 50 lang. Ito sila dahil sa iba. Kung Davao, mahal-mahal gawa, mga 80 taon, 60 jakara. Way mga parihas. Pero ang tundal, medyo bara-barato gid man ang tundal, tig 40 lang kilo. Lunes, Mandurriao. Pagka Martes, Lapas. Pagka Merkulis, ang Mulo. Pagka Wibis, balik naman sa Lapas. Pagka Biyernes, Aribalo. Amo man lang nasa isa ka semana. Ang prices nato lamga stay man japo. Stay di man gyapon ang prices. Why man na. Okay man ang bintana, pero hindi kita kakumbi nga kaysa namin ang binta, kaysa pigado man. Daw okay lang siya. At least Kamusta ang aton na ano? Tila, medyo gaulan-ulan ti kamay, pati okay man ang binta. Amuyad to ang pahayag ni Mildred Cangas, isa ka vendor dira sa kadiwa sa La Paz Plaza. Alright, titag pila ko no baligyan nila to ikumparar mo. For example, labing bugas sa Bombo Marisol kay do mo ginisubong ang isa sa mga nagapangula nga isyu kay sang nagligan to nagpaya gani diri si Senator Grace Po nga ang China, ang India, ang pinakadako sining importer sang bugas, nagpayag mauntat sila na sa pag-import sang bugas kay pasiguraduhon Manila sining iya nga may bastante sila nga supply sa bugas dito sa ilas ning lugar. Tagpilang baligya sang bugas tras Kadiwa Center kumpara nimo sa merkado publiko naton na Bombo Sol. Bombo Cham sa paglantaw-lantaw naton gina sa Kadiwa store, pop-up stores nila dito sa La Paz Plaza, wala kita sing may nakita nga bugas. Bali depende na guro kung diin sila ma-assign Bombo Cham no, may ara dito sa Mandurriao, Molo kag Arevalo. Oo. Okay. So, hindi gali niya nga siling niya nga mayara sang although may physical store, but hindi mo silingon gali iya nga Kadiwa Center ni ara lang sa isak lugar. Kunti nagalibot-libot isla gali iya. Oo, Bombo Cham, amuning day Mildred Cangas kag si Arman Ibanez, duwa ni sila nagalibot-libot diri sa syudad sang Iloilo. All right, sige. Inisi, Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Salamat gid Bombo Sol Labinya sa imo siniyang report. Now, amo ni karon ang problema naton sa aton sini makabombo kay gapinadayaw ang aton sini nga presidente sang iya sining Kadiwa Center. Pero ti pipila man lang katawo magka ganar sila dito kung makabenepisyo sila diri rather. Now, sa Kadiwa Center nga ginapayag sa aton sini presidente at the same time among Department of Agriculture Secretary nga barato kuno balaklon dira ti 31 milyones masubra nagbuto sa imo sir bilang presidente. 31 milyones man bala magka benepisyo sa Kadiwa Center mo. Ti diri gani sa syudad sa Iloilo pilang nahot lang guro. Kay ti
subong adlaw ara sila sa lapas. Pagkadason sining simana ara sila sa molo. Oh. Ti tawo ang mga kabumbo naton hindi niya once a week lang nagkakaon na 3 times a day. Nagkakaon ni sila 3 times a day, nagatigang 3 times a day, nagaluto sa sudan. So paano makabenepisyo karon ang kadamaan sa mga crew kadiwa center nga ni? Oh? Sa aton sinimatag palamati. Yung problema tapagid subong sa aton sinimak bombo kay magalabot naman iya sa punto nga manglaghap kitan sinisang bugas palabuton kabay pa hindi. Sa nasiling nga ganin aton ti pila ka mga major importers, pila ka mga pungsod ng mga major importers ang bugas, ang rice. Ang amat-amat na iya sa karon nga hugot man sang ila sining nga paha, bangod man nga tituga sa climate change, gamay sining ila nga production man dito. So ginadipinsahan man ilang ila sining mga pumuluyo, ang ila sining nasyon sa Bangkabilugan. At the end of the day, may bastante sila iyang galuhon or sukbon sa ila sining iyang bulugasan para nga may tigangon, para may kaunon. Oh. Tidiri sa pungsod Pilipinas, amo ni gani ang do kung kaisa do ambota do hindi ko mamaintindihan sa aton nga mga Pinoy. No? Ti hamakon mo nagyan na kita sang duwa ka kino mag-iloy. Subong nagyan ta naman ang magamay. Marcos Sr. and Marcos Jr. Oh? Tingiban sini nagambal nga basi ko labo tas bato bumbot sa basi ko mabtan taman ang magyan taman ang mag-amay pagin. Oh? I'm referring to former President Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte. Pero sa present day kita na inistorya na isubong. Sa aton sinimak bumbo. Although away taman mabtan ang the so-called golden years of the Philippines during Marcos time, pero amo pa na ang debatable gani, kagasta subong ginadibatihan pa. Nga sadto kuno iya san simpo ni Marcos Sr., barato pagkaon, may mga nutriban kag kadamo lang. No? Sa aton sinimak bumbo. Ti subong naman niya manwa sa simpo sa iya sini anak, siyang presidente, siya pa nagpungko bilang Agriculture Secretary. Sa sulod sa isa katuig, hindi ta mara makwa siling iya nga dasigay, but ang efforts karon sa aton siling nga handom nga food security daw layo pas patad. Layo pas patad. Ini bala sanguna ara na iya nakapagkit sa aton sining nga history nga kita yung mga Pinoy, kita ni ang nag-train, ang kanto niya mga Vietnamese, no? Iban pagin sini nga mga nasyon to, good nga makatuon iya sa pagpananom sang palay. Now, karon banwati, kita na nagtudlo sila to yung nag-prosper. Yan ay hanang sekreto sa mga Vietcong, sa mga Vietnamese, sa mga Indian, sa mga Thailander, nga iya damong ila sini nga produksyon. Ikumparar dres pungsod Pilipinas nga kumbalikan tang history dire man lang sila nagkuha ideya, kita man nga mga Pilipino nagtudlo sila kung paano magpananom. Galing kiti nakita na bisang past officials, government officials, kag syempre present government officials nga mabudlay abi kung suportaran tangaton sini nga mga mangunguma. Mabudlay. Pero tikon mag-import lang kita iya nga mag-import at ituman kapos ginansya pa. Timbis kung tani nga pautukan kung paano mapadamo mag-increase ang aton sini nga rice production, ginpautukan kung paano kugon ang mga mangunguma
nga maglapot sa punto nga ini silang mawad-an na iya sanggana nga magpanguma. Kagang ila sini iya nga mga kadutaan, ibaligya na lang nila kag i-convert sa mga subdivision. Ti karon kay halos tanan sini iya nga mga rice fields diri sa pungsod Pilipinas ang amat-amat na na-convert into residential area. Ti kunti nga ngakro ng mga Pinoy. Hindi ba? Tiyan mo ning isa kung tani nga dapat manhatagan sa nagakigo sa nagapagtamod ever since nambal na naton kay ti ang presidente na naton. Why naman sa iban nga nagapungko sa Department of Agriculture kundi presidente taman lang? Ti pero sa karon ano ang pinakadabis-dabis to nga nambal sa presidente tao? Kaya ang mga agricultural product smuggler kuno mo ning tutukan kag may kalalagyan. Tima tap na ayhan ang sitwasyon or epekto diri sa aton siniyang pungsod. Kung ang mga smuggler lang aton sining bantayan. Amo na gani nga ginlabo sa bato nga akon sining pahayag nga ginadumdum talamang mga pigado partikularmente mga mangunguma sa tagsa iya ka campaign period buligan ko mga mangunguma, palangga ko mga mangunguma, tikay nga pangayo sila sa bulig sa mga mangunguma mo kag balaan sa mga opisyales naton nga isa sa may madamo sining pamilya among mga mangunguma, mga pigado. Pero kay karon ara na sila sa pwesto. Kano nagaklinabo sa aton sinmakbombo? Daw sa way lang gani sa bungog to nga nagpaubra-ubra lang to kalugo, 3 milyones ang 3 milyones ang gasto. Nagpaubra sang video production sa Department of Tourism pila tong gasto 49 milyones. Pinangopyahan pa ang makita ni mga video kag laragway. Pinangopyahan na hindi pa diri sa pungsod Pilipinas. Tinuway lang sa bungog sa aton sini nga presidente. Nga pisar makabig naton 3 million, 49 o 43 million. Okay lang na. Maigo sa wala kang makadto lang to sa kung sino to nga mga bakunawa. Tiyang ginpromisa nga 20 pesos nga per kilo, bili sa per kilo sa bugas. Ano ba sa presidente? Talapit na lang tada. Tiyang bagan isang kilala ko, siya basibla bumbutsam sa pilang kadlaw. Kung mawadaan nagkikita rin sang kabay pa, hindi, sang palay, sang bugas. Sige man tuya panghugot, mahato ang mga gina-importan naton sang bugas. Base bala maglabot sa punto nga 20 pesos na lang ang sarang nga balor sang bugas nga ma-import sa pungsod Pilipinas sa iban sini nga pungsod. Makaluluoy man kita, hindi man maglabot sa punto kung taniamos na. 53 minutos na nakaligad sa tak ng alas 12. Pagbaliktad ugang sini nga mga balita kag impormasyon diri sa Bombohanay sa udto istoryahan naton ang balita diri ni Bombo Angel Tan. Hambal sang Vice Mayor, sinya waya sang problema, way man niya sang sala kung ang konsyal mangutang sa kooperatiba. Ti kagapon ni Banwa nag maluha-luha kag nagakedeg-kedeg kunang akong pakilala nga taga Miagaw. Si Sangguniam o si City Councilor Alan Saldivar sa pag-eksplikar natuhoy sa iya sining utang. Kay ginlawag ini sabi ni City Councilor Romel Doron nga isa sa may utang sa kooperatiba. Ti karon si Kagawad Alan Saldivar may good standing niya dito sa may kooperatiba nga ti on time ni magbayad sa iya sining monthly dues. Yang balik Kagawad Romel Doron, siling niya ti basta ga-imbestigar ka gani,
Sinya dapat yang mga nagakadapat sini ibuyagyag mo na da. No? Nga why ka sa hadlok bisa maglapas ka pa sa data privacy? Ugaling abi kang ginistoryahan ta. Ang punto sining nasambit karon iyang issue to sa kooperatiba dira sa Iloilo City Hall. Hindi man niya kay kung sino mga nagulutang. No? Kunti kung paano ginpadalagan ang kooperatiba nga naglapot sa punto nga nagpinagusto na pangutang ang mga board of directors apisar nga may standing pa sila nga loan kagway sila nagabayad sa ila sini nga monthly dues. Amo na dayang issue. Oh? Kung nagutang man niya sa kagawad Alan Saldivar, kung nagutang man niya kung sino dira iya nga talpulano nga empleyado kag miyembro sang kooperatiba sa city government, tingay lakip tato siya sa listahan kag giwaragwag tinga may utang siyaw. Granting for the sake of discussion, nabi nga tanan man kita nagapangutang. Titi nagalabot sa punto nga alang-alang gid. Ang last resort nimo is magpangutang, may gani kay ang last resort nila nagpangutang, hindi kay magbaligya siya bo. Hindi kay magpanguldap bangko. Oh. Balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante nga mga panumdumora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 30 to August 5, 2023. Ang Agosto 4 amo ang first Friday sang bulan. Sa sining adlaw ginaagdang tanan nga mga devotees and non-devotees ng Sacred Heart of Jesus sa pag-attend sang first Friday Mass sa La Tolda magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa Sabado, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang saliwat mag-a-unleash ang ilang great collection of rock songs sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo sa Agosto 5, blasting off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 6, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangayo kita sang kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangatubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners. Excited din ako sa pag-claim sang akon premyo. Bangod mainugbakal naman ako sang dugang approval purchase para sa Swerte sa Palengke 2023 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ako si Sherilyn Albrando sang Barangay Consolacion, San Miguel, Iloilo bilang consolation prize winner nga 1,000 pesos sa first weekly draw sang July 29, 2023. Ari isipon ko 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Silver Swan Soy Sauce ang proof of purchase nga gingamit ko. Madamo nga salamat sa mga product sponsors kag sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Star FM, it's all for you. Tanan kita mayara sang
Bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masamig ginaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko,
mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa takna sining na. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo sa gyapon. Kapuri mo Bombo Chama Blanco Hoover standby sa aton sinima ka Bombo check nato ng linya ni Bombo Angel Tan. Ini may kantanan sa pahayag sang Vice Mayor sang syudad sang Iloilo nga wala man niya sang sala sa pagpangutang sang konsihal sa kooperatiba. Kung madumduman pa kagapon nangin emosyonal si Kagawad Alan Saldivar matapos ginawag ni Kagawad Romel Doron kasugpon sa iya sining privilege speech ang lista, ang pangalan sa mga miyembro kag officer sa kooperatiba nga may milyones sini nga utang sa aton sini nga mga tagpalamati. I-check naton bala si Bombo Angel Tan sa dugang nga detalye. Jel, sa report na please kami. Bombo Cham, wala sang may nakita nga sala si Vice Mayor Jeffrey Ganizon sa ginhimo nga pagpangutang ni Councilor Alan Zaldivar bilang miyembro sang kooperatiba. Sa interview sa Bombo Radio kay Vice Mayor Jeffrey Ganizon, iyan ipahayag nga wala sang problema kung nag-agi sa insakto nga proseso ang pag-loan kag nagabayad sang monthly amortization ang konsehala. Suno kay Vice Mayor Ganizon, balasulon ang wala sang klaro nga pagsulundan ang pagsulundan sang kooperatiba kag Bombo Cham ginhambal diri ni Vice nga ti wala na butang kung kuno abi nga bawal abi ang mga members nga specific example di ang city councilors nga members hindi sila pwede makautang kag kung pila nga amount ang inkaso pwede gid lamang mahulam kag pumadumduman naghambal diri si Councilor Zaldivar nga kung hindi o kung sa umpisa pala naghambal na nadaan ang co-op nga hindi siya pagpautangon, hindi man siya mamilit. Ginpatag man siyang BC Alcalde nga wala nila ginaprotektahan o kung wala man sila sa may ginaprotektahan sa konseho, specifically ini si Councilor Zaldivar, sang tion nga nagpasa sang resolusyon nga nagasil sa mga confidential documents ng kooperatiba kag pagsunod gid lamang ini siya sa nga Data Privacy Act ang ilang ginhimo. Kagahambal diri sa nga BC Alcalde, no one is above the law. Kag base man sa Data Privacy Act, kag kung i-reveal bala Bombo Cham ang confidential information sa isa ka tawo, dapat ni ara ini siya pahanugot halin sa minatungdan. Pero it seems nga nagapati man diri ang BC Alcalde sa ihibalo mismo sa mga practicing lawyers sa konseho nga ti kabahin diri daya Vice kunday Councilor Cabaluna, Councilor Councilor Doron, kag Councilor Sarabia, kag kadamo kag ilang mga councilors ang ti practicing law. Dugang kasan natungdan wala kabalo nga ini siya kun sa bahin niya
sang ihambal sang konsihal kay so far kay majority floor leader sunod diri sa iya ang naga-approve sang speech man sang mahatag o kuna mag-deliver sang iya nga privilege speech Bombo Cham. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon sang aton ma-interview. Ginkon ako kung aware sang data privacy law, hargay ko ako. Kay very clear na kailangan may approval sang concern, no? Kaliti, siyempre sila practicing lawyer, kita under bar. Pero doon bastante, analytical mind ko, doon na-develop mo ko. Kaya sa Congress siya, they can do it. Kaya kung privilege sa speech nila, any topic under the sun, doon gabera sila. Pero doon may specific na nga definition, doon explanation, doon ni Doron, tayo doon ako makaligid. Depende na sa kay Consuelo Saldivar. Pero ang case ni Saldivar, aware ko na nga ang uto dya, ginangioplasty mo. Kaya ako gani, check ko yung sugar ko that time, natito niya, angioplasty ko, 1 million gastos ko, but Diyos ko, hindi ko na kasarang ko na ko. Kung nakakomply sa isang requirement, I think wala man niya kwan, kag may capacity to pay, kompleto man ang iya kwan. Ang sala na dahil ko na ko yung basa, ang ako niya observation, ang kooperatiba, kaya nga wala nila define ng tanan nga rules eh. Ano pagabuhaton, may utang ka kung sinong specific na person allowed to borrow money, nga mag-qualified. Ito ka clear, kasimple na ginaya mo. So, doon ka sawaman nga mag-recommend, gusto ko in writing tanan. Lagyuanay. Kung sa gusto do, wala man taga-kwan. So, bali, Vice, ang question dito, okay lang yan, naging buyagyag ni Councilor Doron sa konseho ang listahan sa mga kapangalan dito nga may utang, sir? Wala mo ko, I'm not aware siyang inugambal niya. Ang nagpasulod na ya, ang floor leader mo sila na take charge kung sino ba pasulod sa agenda. So, kaya gin-screen nila, dapat na isubmit na nilabasin ng ila privilege speech para na-screen in advance. Ito, puro na abogado nga pamatiyag nila, gusto mo na sila. Apply mo yung law. No matter how harsh the law is, we have to apply the law. Your lex. Pumo na yan. Tabuan niya nga na, at least na-explikaran niya, magigam sa due process, ngayon allowed sa to rebut sang issue. Kagang iya pag-rebut, wala ko gapin na tiya, pero tido, kung gusto to tanan ng iya ginambal, tido ma-justify yaman. Ang salalaon, ang committee, ang kooperatiba, kung last line nag-comply, nga pila lang yung maximum nga allow mo. Kagang mo collection kung ano yung specific date nga dapat ka-collect ka mo o kung dapat salary deduction kung ano nga terms ang inilagyan. So, ang controlling factor ang terms and agreement mo. Ang sila dahil gina-review ginayang ila bylaws. Doon wala man namin nag-check. Wala man namin nag-bother. Kaya pila na ka-years doon mo na ginausas ang controlling factor ang mismo, ang officers nila. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Vice Mayor Jeffrey Ganzon. May punto si Vice Mayor Ganzon. Amo ganina, Bombo Angel, amo manang aton sining luyag iya nga matungkad gid. No? O galing kiti daw ambot ko no sistema kay may dribble pa sa bahing sa city government nga 2022 wala sa findings sa musin mo sadto. No? Pero at hag pa iya sa butlak ni Haring Adlaw bisa nagagum-guom subong. Oh? Nga may mismanagement sa bahin karon iya sang kooperatiba mismo. Hindi na kita kung tani magalisa pa iya sa punto bala nga tumuron talang kung sino ang may accountability sinadiri. Kag pabayron tang mga wala nakabayad. Tinga ilakip ta panabi karon iya banwa ang mga nagutang dira pero nagabayad man. Oh? As simple as that, Bombo Angel mo.
Ti karon kay amo na ni kuno ang kung naga-investigar ka kuno sa isa iya ka issue ti nagakadapat kuno nga mag-take ka man sang risk kadodo amo siya na I'm paraphrasing sa statement ni Kagawa doron kagabi di ba mo Angel? Exactly mo siya. Nga bisan maglapas ka pa kuno sa mga layi dira para lamang iya nga mabuyagyag ti malabot yun ako sa punto nga may lapason ka nga layi pero ti is it proper? Kay nagabayad man to yung isa sa gusto, dalon mo saya, just for the sake may presentar ka lang nga nag-utang mangli isa ka konsyal dira? Momo Angel? Actually, ang hambal diri ni Councilor Doron Bala Bombotsam the last time mo kon kahapon regarding man sa pag-interview naton sa iya nga ti ang ginobra nga ni nga pagbiyagyag is like parang do nag-take risk ini siya para nga maplastar ang tanan nga mga dapat plastaron kag kumbaga kuno wala sang may ginatago bala ang atong present niya nga top 18 nga listahan is amo to siya ang mga pangalan nga may pinakadako nga utang hasta sa may pinakagamay bala Bombotsam si ang punto diri ni Councilor Zaldivar naman Bombotsam para sa isang discussion man nga tani kuno before nag-invest before ginbutang ang pangalan niya kung ginantaw man anay sa accounting kung siya bala good payer o kung hindi bala Bombotsam. Nan! Amo pa ginang isa. Tanigin sureball man. Gipasigurado man, abogados Kagawad Romel Doron, dugwain ni karon do siya yung kupog-kupog. Nagbatol lang to siya ka kopya, nangayo lang siya ka kopya nga gay ko na sa may pinakadamo nga utang kay lawagon takro sa privilege speech ko. Ang nagkakadapat, sinadira iya kung may lawagay ginman, granting for the sake of discussion, sino dira ang may pinakadako nga utang kag kung sino dira ang wala nagabayad. Paghatag sang kopya, ari di si Kagawad Alan Zaldivar, ti ano ni, dako-dako utang niya sini, why man siya nagabayad? Tani naman, ambot ko naman ko, tanay sang amo sina. Tapos may iban dira nga, may ara sang outstanding nga loan, may ara man dirang iba niya nga current loan na nila, nga ginabayran na nila sa tagsa ka bulan, salary deduction. Kaya ano to man? Just for the sake nga kurabi, nag-imbestigar, may naga-imbestigar, may nagahusisa. Itani kung mag-plastar man kita kag sa punto bala sa tinaga nga investigation, investigate. Supposedly tanan sini nga mga anggulo left and right sa tubang kag sa likod kag sa tunga-tunga sa ibabaw sa idalom lantawon mo na dira kundiin dirang may dayos. Kundiin ang sunod nimo iya nga tikang kun sa diin ka naman iya sugpon sang imo sini nga investigasyon. Hindi tani pagtudloan ng abogado kay damo pa ni sa gani guro na balaan sa aton proti. Sa mo sini nga kay gayunan iya anong purpose niya? Bombo Angel? Actually, Bombotsam ang ginhambal niya nga purpose niya diri is hindi niya gusto magkadto o kung mangin useless ang investigasyon na ginaobra kag pag-checkar sa mga papeles sang kooperatiba kag para mapahibaluman ang mga miyembro sa nagakalatabo sa kooperatiba just like di ang kwarta kung di nagkadto kung sino na nag-loan Bombotsam. Taniging consult ki anay si Kagawad Alan Zaldivar abe or nagpanghusisa pagid siya further kay hindi bala sang nagligad to ginrecall ko gani kagapon Bombo Angel sa committee hearing to di bala ginpasubmit ang kutob sang mga may loan sa kooperatiba nga mga member or officer mga board of directors ginpasubmit sila sang dokumento. Tapos, dumduman ko pa to gani nga si Kagawad Plaridel na ba nagambal nga nauyatan ko na diri ang dokumento sa kung sinong may mga utang, kung sinong wala nagabalayad.
Pero hindi ko ma-disclose kay ti may Data Privacy Act kita. Ti ambaga ni Vice Mayor Jeffrey Ganson nga wala lang makakuha sa bar exam. Sinya ti sa data privacy nati dapat sa pagkabaloy ako ni Vice Mayor Ganson, ambot ko sakto pagkabati og ina, sinya ti dapat kun may lawagon ka nga ngalan, you should ask permission, anay? Hindi bla? Nga kung mapasugot siya nga lawagon, dra niya sining nga ngalan? Ti tapos, hambalon lang niya nga kalimtan ta na lang to, wala na to. Jel? Actually, Mamo Siyam, amo ginaang natabo man sa may City Council kay ti sa bahay ni Councilor Doron, Balia nga nagapati ni siya na wala sang paglapas sa may Data Privacy Act. Pero the last week, kumadumduman sa mga kabombo nato, nagpasa diri ang City Council sa resolution nga pinag-seal sa mga documents just like ining harinman o kung mga sensitibo, bala mga confidential documents Bombo Siyam, kag ti amo ini siya ang isa man o kung isa man sa mga just like itong hambal yung maawal ago nga kay Councilor Nava, bala Bombo Siyam. Oo. Amo dito sa Bombo Siyam nga tiging seal nila kung tani, tapos kahapon din kakibot man sa mga konsihal sa pagkamatuod. Actually Bombo Siyam, si Councilor Nava nagwa siya samtang nag-deliberate sa Batman ni Councilor Zaldivar kay Baliya gani off the record nga hindi na lang hindi sa gusto makabati naman ng Blabo mo Siyam. Sige. Ang ini si Bombo Angel Pichillerta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid da Bombo Angel Tan. Sa kung sino man ang tawo or opisyal nga mas labing nakaintindi or may mga nagkalain-lain man sini nga interpretasyon sa mga layi or nagakadapat magrespeto sa layi, amo ining mga tawo nga mga abogado by profession. Di ba? Si Iloilo City Councilor Romel Doron, isa ka abogado. Oh? Kaga being a lawyer, nahibaluan kung tani ni Kagawad Romel Doron ang layi. Kag kung nahibaluan niya ang layi, nakahibalo man siya magrespetar sa layi. Kung nabalaan man ni Kagawad Romel Doron o kung wala, nga religious legally nagabayad si Kagawad Alan Saldivar, ti ara na ina iya sa iya. Oh? Pero ang nakita naton sa amo siniya nga mga turn of events, kagapon iya sa session hall sang Iloilo City Hall, isa lamang diri ang mabasa ko, gusto lang iya mag-grandstanding ni City Councilor Romel Doron. Oh? Ugaling kay nagdayos ang iya sini nga klats. Kay ginlakip niya ang pangalan ni Councilor Alan Saldivar nga may dako nga utang ugaling nagabayad religiously. Kag makabig naton iya irrelevant sa issue sang kontrobersiya dira sa may kooperatiba sa mga City Hall employees. Kay nagsugod ini sa pagpamangkot sang mga miyembro kon may bilin pabala ang ila kwarta. Kag didto natukiban nga may mga dalagko gali iya nga utang ang mga opisyal, ang mga board of directors sang nasambit sini nga kooperatiba.
magluwas iya nga may dalagko sila nga utang, patal pa nga istorya, kay wala ini sila nagabayad sang ila sini nga monthly dues. So therefore, dira lang kita kung tani matutok. May utang man niya si Saldivar, nga dako, pero nagabayad siya, makabig naton iya nga lesser evil lang siya abi. No? Sang sa mga greatest evil dira banwa nga nagapungko sa pwesto sa Iloilo City Government orang iban sinigani retired employees na pero may mga outstanding iya nga wala naganubo sa 5 ka loans. Of which nga hindi gid tani ina pwede. Kung ang kilala ko pa nga taga-Binggawan, hindi gid na iya pwede. Oh. Utang ka bala sa 5-6? Or sa bisan di hindi ka mga ulutangan? Oh? Ginaparenew ka lang kung ang imo sini iya nga ang imo sini nga balance gamay na lang. For example, abi nagutang ako kay Bumbo Omel 20,000. 6 months to pay. Karon yara na sa 5th month. Isa na lang kabulan, maimpas na ko, ugaling kiti naglabot sa punto iya nga badly needed ako sa kwarta. Tihambalon ko lang si Bumbo Mel. Mel, pwede nga mautang ko liwat 20,000, ang ulihi ko iyang balayran dira sa imo sini sa ika-6th month ko, ibuhin lang dira pati ang interest. Ti pwede gid kung tani inaya. Ugaling ang nagaklinabo abi sa bahin dira iya sang kooperatiba since 2016 may mga member, may mga officer, kag board of directors nga nag-utang, nag-loan. Why nila ginabayran? 2017, nag-loan naman sila. Nga wala pa nila maimpasan tong 2016 nila nga loan. Ti pwede bala ina? Pwede kiti sila-sila malang damo. Amo gani na nga may mismanagement gani sa kooperatiba. So dira kita ya tutok kag dira si ining mga tawo, amo niya ang pasabto naton. Hindi iya nga para nga may isabit lang kita sa isyo kaga kunuabi no maggwapohon kita sa pananawan sang pumuluyo. Pinataka lang kita ka pinaguwa sa mga impormasyon dira. Nga legally hindi man tani pwede. Oh. Tiba si bala sa sunod sini nga semana maitudlo naman dira nga kung sino nga Herodes dira iya nga opisyal sa city government kag maglayo kag bulid-bulid ang isyu ta nga kung tani matutok lang ta sa kung sino ang dapat naton iya pasabton bangod sa mismanagement kag athag naman ina nga natabo sa kooperatiba dira iya sa city government. 28 minutos nakaligad sa takna sini nya launa. Kung problemado ang kooperatiba sa siyudad sa Iloilo, kumusta naman iyang kooperatiba sa probinsya sa Iloilo? Balikan taning balita ni Bombolin Sibadi pagkatapos ang pinaka-importante nga mga panumdumoras. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga studio winners.
Excited din ako sa pag-claim sang akon premyo. Bangod mainugbakal naman ako sang dugang approval purchase para sa Swerte sa Palengke 2023 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ako si Sherilyn Albrando sang Barangay Konsolasyon San Miguel, Iloilo bilang consolation prize winner nga 1,000 pesos sa first weekly draw sang July 29, 2023. Ari isipon ko 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Silver Swan Soy Sauce ang proof of purchase nga gingamit ko. Madamo nga salamat sa mga product sponsors kag sa Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Star FM, it's all for you. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga Sa takna sining launa, balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby kay may batunon kita nga isa iya ka breaking news direktamente sa Marikina City sa nagapadayon karon nga palarong pambansa 2023. No, dumay good news diri para sa mga taga Western Visayas kay leading na kita karon. No? Leading sa medal tally. I-check ta na sa dili madugay with the Bombo Ria Mumblan sa mga latest information. May kantanan sa nagapadayon karon nga palarong pambansa 2023. I-check ta na sa dili lamang madugay diri man sa aton siniya nga pangalagad. Bumbutsa man utong gani kang dag-on sang sang magadaog bala sa palengke draw, magabutan ang ilan sini nga pangalan sa palengke draw be. No? Sa mga kabombo naton kun may napulo kita ka winners sa palengke draw ta. Sa Sabado ni palengke draw nato na.
no, sa aton sini mga kabombo. May napulo ka winners pagkabaton sang tag 500 pesos nga cash. Kag 800 pesos ka balor sang gift pack nga ginalakipan sang isa ka baldeng orokan. 3 ka pack sang kumiya pansit, 4 ka pack sang Lifebuoy bath soap, 3 ka pack sang Pond's moisturizer, kag 60 kabilog, 60 pieces sang 40D vitamins in soft gel. May baldi dira sang urukan para nga dira isulod ang mga grocery items. Makon mo may kumiya pansit ka na. Gamay na lang sa 500 pesos. Baklan mo to be 50 nga manok or 50 nga baboy ang panakot kag utanon. So may sunodano na. May papansit ka na. Daw sa ano ba lang kumplitos Ricardo's iya sa aton sini mga kabombo. Kag sa market draw, may 2,000 ka pesos pagid nga cash prize iga panagtag sa mga winner sa aton sini nga mga pahampang. Isa sa mga pampang naton ti ang video kit challenge. Panami ni kagapatas ta score sa pag-amba sa inyo sini paborito nga mga ambahanon. Balikan ta na sa dili madugay sa aton sini panay nga pagpangalangan check tanay si Bombo Ria Mumblan direkta sa Marikina City sa latest may kantaran sa nagapanayon sa Palarong Pambansa 2023. Bombo Ria sa report ta please come in. Happy to report, Bombo Cham, nga ang Western Visayas ang nagapanguna na sa partial and unofficial medal tally sang 2023 Palarong Pambansa. Ang rehiyon sa Subong ang nakatipon sa 21 ka gold, 16 ka silver, kag 11 ka mga bronze medals as of 12 p.m. Ini naman ang ginsundan sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, kag Quezon o kunang Calabarzon. Amo ini ang nagapanguna sa nagligad nga mga sang subong nga adlaw sa ang aga, pero naunahan na siya sa Western Visayas. Ang Calabarzon ang may 20 karon nga gold, 22 ka silver, kag 18 ka mga bronze medals. Ang defending champion nga National Capital Region ang yara na subong sa 3rd spot sa Palarong Pambansa. So dako gid nga kahigayunan para sa rehiyon Bombo Cham bangod nagset man sa record breaker ang ini si sa discus throw secondary boys si Irex Gabriel Villanueva. May ginimo ini siya sa bag-ong record pero padayon pa natong gina-verify kung ano ini ang iyang nakuha nga record. So sa athletics ini nga bahin Bombo Cham. Aton man nga ginpakig-angutan si Dr. Ramir Oitico ang aton nga Regional Director sa Department of Education kung confident ini nga mangin-leading ang Western Visayas sa 2023 Palarong Pambansa. Very confident. Kampante nga ini. Kag wala man gid siya nagsala. Bangod as of 12 p.m. ang Western Visayas ang nagapanguna sa karon. Hakot kag back-to-back ang gold medal sa Western Visayas. Dako nga kay gayunan. Bangod ang athletics naton ang nakakuha sa madamo nga gold medals. Bombo Cham. All right. Okay. Bombo Cham. Yes, go ahead. Oo. Report nagikan sa Marikina Sports Center ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa 2023 Palarong Pambansa coverage sa Bombo Radio Philippines, ang #1 kag most trusted radio network in the country. Basta Radio. Salamat gid Bombo Ria Momblan sa imong siniiyang breaking news. Sa unofficial tally sa aton sini mga kabombo, no, nagapanguna diri ang Western Visayas na karon sa medal tally. Di kamay pang ang official tally na karon magwa na nga kita gid man ang nagapanguna diri. Kay ti bugal ini sang mga ginikanan. Ngang ila sini nga mga kabataan, mga atleta, no, ang nagpasundayag dito sa ila sini mga abilidad kagin pangluto sa ila sini nga mga kasumpong. Di salamat gid sa mga ginikanan, no, nga nagsuporta sa ila sini mga batang ginikanan ang napasalamatan ko. Batian nyo naman to sa mga previous interviews na sa mga coaches to bla. Ginikanan niya na pasalamatan nila mo.
Kay grabe ang suporta sa ginikanan. Oh, pero pag abot na nibla, lantawa bla kay gaudyak-udyak ng mga local government unit nga kung saan mga atleta dito nag-star sa mga local government unit, maambal ba siya? Bugal ka sa mo sini nga banwa, bugal ka sa mo si Lugay, ko na. 40 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko na this time si Bombo Lindsay Bade. Problemado to ya ang kooperatiba sa city government to. Kumusta ang kooperatiba sa probinsya sa Iloilo? Problemado man bala? Damo man to nag-utang sila kag damo man ang wala nang kabayad? O kon istabliya ang sitwasyon sa orang estado sa kooperatiba sa probinsya sa Iloilo sa provincial government? Bomolin sa report, please come in. Very stable ang status ng Iloilo Provincial Employees and Community Multipurpose Cooperative Bombocham nga may asset nga nagabalor 170 million pesos tubtob 180 million pesos. Sa pagpakigangot naton kay Iloilo Provincial Cooperative Development Officer Attorney Arturo Cangrejo, iyaging pahayag nga mayara sila sa mga investment sa real estate kag water refilling business magluwas sa pag-extend sang loans sa ilaya nga mga miyembro. Sa subong, nagalaom diri si Attorney Cangrejo nga ti makompleto man ang ilang payment para sa land property giaging Bakal Manila diri sa may distrito sa Mandurriao. Subong nga bulan bilang kabahin ina siya sang ilaya nga investments kadti sa pihak sang sining mga issue nga ginapangatubang sang iban nga kooperatiba suno sa iya, dapat nga ti mahibaloan man kuno sa publiko nga good vehicle gid ang cooperativism, agud nga ti makabulig kag maka-empower man sa mga tawo, especially sa ilaya nga mga miyembro. Pahayag diri ni Attorney Cangrejo ang basic idea sang kooperatiba amo nga naga-organize sila hindi lang sa katuyuan Bombocham nga maghatag abino sang pautang sa ilang mga miyembro kundi luyag yan nila nga mag-promote kung paano nga ti mangin mahinalungon sa kwarta kag mangin makinot. Dugang padari niya willing man magbulig Bombocham ang Iloilo Provincial Employees and Community Multipurpose Cooperative sa Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative kung kinahanglan nila kag kung sila gid mismo maghingyo sang bulig sa bahin sa nga provincial cooperative. Pang tinagalaom dari si Attorney Cangrejo nga mapalapit man sa ila ang Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative Bombocham. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Attorney Arturo Cangrejo. Even our own Iloilo Provincial Employees Co-op sing nagwa ang issue sang iban nga mga credit co-op diri sa aton. Kami di sa province pinamangkot kami dayon kamusta na ninyo mga kooperatiba da? Tisling namun, I am an officer of our co-op, no? I'm a member of the board of directors. Stably among co-op, yeah. No, you have around 180 million, 170 to 180 million in assets. Although admittedly, for the past year, medyo nubo ang amon nga rate of return. Kaya ang amon nga isa ka negosyo, we are investing on real estate. We're buying properties. May mga balay kami ang mga nasa subdivision, may building kami ng 4-story building, no? May mga water refilling stations kami and other real estate assets yung pinapamakal naman. In fact, we are now in the middle of another negotiation. We're going to buy another 1,000 plus square meter nga duta diri lang sa Mandurriao. And these are the investments sa co-op naman. Kung tanawon mo, this is not going to result to an immediate income sa amon nga yearly activities. No? Pero makita mo na siya kung once mabaligyan na naman namon, dito naman kami gugulpid ako. I'd like to tell you the story sa co-op naman. Several years ago, we purchased a property here in Diversion Road. We purchased that for 20 million. And then about 3 or 4 years later, binaligyan kami naman 34 million income kami dayon. So, you know, amo niya very stable kami kaya we invest our money. Hindi lang sa pautang, hindi sa tao, kundi dito sa real estate man. No? So, ang rason ng singkot, mahigiman kung aga ng mga friends sa media and probably you can paint a different picture of what cooperatives are all about. No? Kaya insofar as kami is concerned, we really think cooperativism is really a good vehicle to help sa aton kag empower sa aton nga mga pumuluyo, no. Modest about the accomplishments mo naton sa pautang. Kadamo kita sa mga co-op nga ginapautang namon sa una nga subong di na mag-utang sa amin. Nga aman because they no longer need the money.
For example, sa Palaysap na yun program na to, may kooperatiba, di kaging pautang na to sila. Ang Palaysap na yun program na, it's a 3-year na loan at 2% interest per year, ha? And yet, saging pa loan naman sila, wala ganun sa katuigin, balik na nila. Attorney Bong, di na mo na kinahanglan, pero may kwarta kami ya. May gagmay kami nga mga co-op. No? Co-op from Bingawan, for example, may doka co-op kami naging pa-loan for Palaysap na yun program. Subong, do hindi mag-renew, kaya ang bati namon, kaya impakambal man nila sa amon, nag-invest na gani sila sa mga real properties. So hindi na sila yung mag-loan. Hindi sila yung namon, that's a sign of success. Di ba? Ang vision natin nga sa pila ka adlaw, ang gobyerno hindi na magpautang sa mangunguma. Ngaman, kaya ang mangunguma hindi nagakinanglan sa utang. Is the Provincial Cooperative Development Office willing to help the city? Well, parinti na muna sila kaya ang apelido parehas. At kung parinti, tagani ang medyo may ginabatyag, willing kita yung magbulig. Of course, we are going to offer our services sa nagakinanglan sa bulig. Kung ginapangayo man nila, no? Pero kung hindi man nila ginapangayo, we can just be a bystander on the background and hopefully no makapalapit sila sa aton. we are quite familiar with what's happening man no, sa city. In fact, we are very interested on what's happening because amo na nakita naton gani nga to a certain degree it naga-create siyang negative na impact sa cooperative movement. We who have been in the co-op movement for so long trying to create that image tani nga sa pila ka adlaw proud kami sa kooperatiba nga magambal, we are working in the cooperative. As president of the League of Cooperatives, what is your take on the situation from 15? May ara kita City Cooperatives Development Officer man, no, may ara sila nga bag-o nga na assign. Actually I am also in communication with him. Gistorya man sa akon, but of course I can only give advices on the sidelines, not until we are going to be officially requested to help man, no. Of course we are trying to relay this to the Cooperative Development Authority. At the end of the day, abigapati kita nga maybe Cooperative Development Authority should assist sa aton mga kooperatiba dira, especially sa pag-protect sang image ng co-op, no. Nabatian Bombo Cham si Attorney Arturo Cangrejo kag tinagalaom diri siya kasi actually siya ni Bombo Cham presidente man siya mo national president ni siya sa League of Cooperative Development Officers of the Philippines. So if kinahanglan kuno sang syudad Bombo Cham city cooperative sang bulig diri man sa aton sa province, handa gid sila kag willing sila nga makikistorya, makahatag advice, makahatag sang talk man abi no with regards sa sining dumala sa kooperatiba Bombo Cham. Kay sa Iloilo may ara kita gani no sang kung saya ang mag-describe sa mga cooperatives nga nag-operate diri sa may syudad kag province of Iloilo, may ara kuno kita sang strong and resilient nga may ara kita kabugosan nga total assets nga 5.99 billion pesos as of the end of 2021. So ang mga registered cooperatives diri sa Iloilo may ara na kita yung 245 pulo dari ang bag-o lang ginakaparehistro, samtang 235 ang na-issuehan naman sang certificates of compliance sang Cooperative Development Authority as of December 2022. Take on Ma'am Balbi ang city government nga may mga 40 milyones pa kami di nga talabunano para nga ma-solve na ng problema, pwede makahulam sa co-op sa probinsya ang co-op sa city, Bobolinse? At ibase pa lang Bombo Cham, mga pahulam sila sa probinsya. Pero actually may ara ko no sang asang miyembro man ko no Bombo Cham sa syudad nga nagayaman kay Attorney Cangrejo, pero inaya hindi man gid formal nga istoryahanay, mas maayo gid kuno nga formal nga makapangayo sila sang bulig or maka-ask sila abi no sa bahin sang Iloilo Provincial Employees and Community Multipurpose Cooperative kung ano ang pwede nilang mahimo para nga mahatagan man sila sa suggestion para nga mangin kaangay man ni sa bahin sang probinsya nga very stable ang ilang nga mangin status Bombo Cham. All right. Adugang ko na lang, Bombo Cham, kitibag ulang gid lamang nagpagwa man sang Executive Order number 243 si Iloilo Governor Earthworth Defensor Jr. nga nagatukod sa fact-finding committee agod nga maimbestigaran ang inibalang nadakpan sang damlag lang last July 26 ang ining administrative aid sa Iloilo Provincial Budget Office
nadakpan ini siya sa drug bypass operation diri sa may distrito sang Lapuz kay tinagaboard ina siya aging patigayon ini sang City Drug Enforcement Unit sang Iloilo City Police Office. Kung balik-balikan ni naton ang ining arestado amo ni si Jojeric Bisnar, Administrative Aid 4 sang Iloilo Provincial Budget Office, kag residente ini siya sang Barangay 3 Poblacion, San Miguel, Iloilo. Nadakpan ini siya Bombot Cham kay nabaklan ini siya sang police kosher buyer sang isa ka sachet sang suspected shabu kag ginakuhaan pag ini siya sang Cham kaduga nga sachet sang ginapatihan illegal na droga nga nagabugat sang 20 grams kag may standard market value nga 136,000 pesos. So ang ining magabugos sang sang ining committee or ining fact finding committee amo ang legal law office, ang HRMDO kag ang Security and Safety Services Bombot Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Lindsay Bade sa imo siniya nga balita. Oras sa aton sa pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Hanay sa Udto. 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. I-check na ton this time ang balita ni Bombo Jomar kay why kuno tugin deteno ang driver sa nga pick-up nga nag-arado sa pamalay kag may mga tiyanggi patungin arado sa may distrito iya sa nga Haro. Apisar nga napanimahuan nga yara ini sa impluensya sang makahulubog sini nga ilimnon. Ti makapila na ni nga bes nga gindala naton diri ang nasambit sini nga issue regarding bala sa implementasyon sang Republic Act 10586. Idugangan ta na balagron sa aton sini nga pagpangalagad. Check tanay si Momo Jomar Villa Jones sa report na please kamin. Nakatala na diri nga mag-atubangay sa may Haro Pente Station ang tag-iya sa balay and ining driver karon sa sining Nissan na pick-up nga nakabunggo sa Tiangge kay nasang aga sa may Barangay Buhang, distrito sang Haro. Matandaan nga ang biktima ang kilala diri ukon ang tag-iya sang balay amo ning si Roberto Subtenente kag ang ining driver sang pick-up nga nakabunggo amo ni si Darwin Victor Abilicena at taga Barutak Viejo, Iloilo, Bombo Cham, no? Balik-balik ang talingning natabo kay nasang kagahon, kung sa denti pauli na kuntani ining driver sa pick-up kag ginapayag may duha pa ini sa kapasahero. Pag-abot sa sabit nga lugar, nawad-an ini siya sang kontrol, rason nga dumiretso sa may higad sandalan kag sa puluyan mismo sining nasambit nga biktima. Ang Tiangge nga ginarkilahan man sa isa ka persona ang nagkalawasak man kag ang isa to kay natrapa sa sulod kay napilpilan to ang napertahan kay solited na rescue man sa katapod diri karon sa Bureau of Fire Protection. Based to sa assessment sa mapumuluyo, nakainom sa makulubog nga limnon ang driver kay tinagapanimaho sang ini ang ginrespondihan sa mga tawo sa palibot. Kag ang isa yung takaupod na tulugan pa sa sulod Bombo Cham ay kabalo nga tinadisgrasya ni kali ang ila sining salakyan. Ina based no sa information sa pumuluyo nga ara iya sa nasambit karon nga lugar kag adolgin ka dismayalan to kay sa pamilya kay do bisan sore o kung pagpayo pasensya why man gin ubrabe no sang driver diri karon sang pick up nga ti abulanay ang gin relay sa ilabi sang PNP sang pulis nga mag kita ay karon sapon sa may Haro Pente Station agon istoryahan kung pila diri ang mga damages. Now gin pakigangutan naton diri si Police Senior Master Sergeant Marlo de Gaspe, ang traffic investigator sa may area diri sang Haro, iya diri gin pahayag Bombo Cham nga ang initial diri nga istoryahan ay nga baydan sa nga driver sa nga sining pick up ang iya sining nga gin pangguba dito yang nga puloy-an o kung nadami sabi sang ini siya ang nakabunggo sa sabit karon nga balay. And at the same time ang pamangkot diri kon nga wala gid detain ang ining driver sunod diri sa otoridad sunod diri kay Police Senior Master Sergeant Ligaspe
wala gin-detain kay wala man sang punishable imprisonment bumutsam o kon wala man sang mga major injury abi nga nang kon ining mga biktima amo na isa sa ginabasihan nga ti why na lang gin-detain. Ang matabo diri nga ti amo na nga itabaydan na lang sa driver sa pick-up ang iya sini nga gid pag-damage dito nga balay. Kag sa amo to gani sa information nga tinakainom abi sa makulubog ilimnon sunod sa pulis hindi pa nila ba justify nga tinakainom gid man although nga ti sunod sa iya no sunod diri sa natungdan nga tinapanimahuan nila nga nagapanimaho sang makulubog ilimnon ining driver sa pick up pero hindi nila ba justify nga ti nakainom ini sang makulubog nga ilimnon kay tiway man sila sang ginagamit diri nga breath analyzer bumutsam ang traffic investigator sa bahin diri karon sa Haro PNP. Ipabati tablano ang lugar sa pahayag ni Police Senior Master Sergeant Marlon Licaspe sa maprikangutan sa Moboradio. Ang lite sa buwang sa daw wala man to kita sang serious man nga pilason to no. Do ang tag-iya lang sang Tiangge ang daw nagreklamo lang masakit lang iya baga. Ang driver to sa pick-up tadungpo no. Bisa sa papagapanimaw sa ilimnon. Oo. Pagpa-check ta sang iya sa lakyan daw wala sa to dala mga ORCR so pa safe ginpound tanay sa barangay Barangay Buhang kay Kagawad to sa isa ka Kagawad so siya to ginpangayuan ta assistant para ma-impound tong mahold ang salakyan. Ang baka pamilya nga kuno ay detain sir ang takbo to. Anyway ang kaso sir is not hindi man punishable sang imprisonment kay damage to property ang penalty sina is fine. Kung ano ang damage ang iya na guba, amo lang ito ibabaydan. So wala sang imprisonment. If may mga pilason siguro nga mga serious, dira naton pwede maprisong isa ka tawo. Di ba baydan niya itong damage? Istoryahon tapan nila karon. So amo ginaang matabo, baydan niya ginaang ang iya na damage. Nakainom sila sir hindi. Ang nakainom so sa aton part hindi man kita wala kita sang justification pag mga test nga mahimo nga mapamatud-an ta nga nakainom siya. So wala kita justification nga nakainom gid siya. Ang mabutang ta lang kita nakapanimaw ilimnon. So ang ilimnon nga nagainom is violation niya na. May kamo test sir no? Wala kita sang alcohol breath analyzer gin-provide sa aton ay may ara tani kari sa ginkuha sa aton kay mga defective naman to ang mga ang ginisyo sa aton. Okay. Si Police Senior Master Sergeant Licaspe diri karon bubusap. All right. Ang salakyan sa botol gamay man tong damage sa tong gin-detain ng anay kay pangitaan to sang ORCR sang otoridad nga dala ma-present karon sa hapon. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid da Bombo Jomar Villa. Hindi ko na ma-recall kung ano nga tuig atong natabo sa duha ka manunudlo bala tong mag-asawa. Matapos atong nasambit sini nga hitabo, damo-damo na nagpanawagan nga dapat mabakal kita sang breath analyzer, alcohol breath analyzer, so on and so forth. Now, gin-updatean man ni naton it turned out nga may gin-provide sa City Iloilo City Police Office but do gin-bawi adto sang Land Transportation Office kay ginpakayo kuno ano na ganing ginapaliwat bala? Ano nang term nalipat ako sang term basta do ginpaliwat kuno nila to whatsoever. Pero ti hasta subong wala gyapon sang alcohol breath analyzer nga ginagamit to determine nga ang isa iya ka driver is under the influence of
alcoholic drink or beverages or beverage for that matter sa aton sini nga mga kabombo. Now, diri sa syudad sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo, no? Why pulos ni ang Republic Act 10586. May mga naistorya kita nga mga tawag siya gani, may mga naistorya kita nga mga traffic investigator balakang gati isa man ini sa ilang nga sentimiento. Kabalo kamo banwa nga labing importante ining alcohol breath analyzer nga equipment kay amo ining balasihan sa korte para iya nga mapasakaan sang kaso ang isa iya ka driver nga under the influence or DUI, driving under the influence. But amo na gani ang isa man sa mga punto naton sadto wala banwa. Hindi man lang kita kung tani magsalig kag daw kasubong iya nga ginahimo ta nga scapegoat ang kakulang sang equipment agod nga magpanghusisa. Kag subong man pasabton ining mga tawo nga naglapas sa aton sini nga layi. Kay under sa Republic Act 10586, Rule number 3, Procedure for Apprehension, ara na dira banwa ang ginatawag nga pagdeterminar sang probable cause. No? Nga ang isa iya ka law enforcement officer may reasonable ground kag ginapatihan niya nga ang person nga nagamaneho sang motor vehicle is under the influence of alcohol, pinaagi sa pagpatigayon sang sobriety test. But before sa sobriety test, madetermine na kuno sang law enforcer or law enforcement officer kung nagaikis-ikis dagan sang salakyan, gulpiada lang ang nagpundo, overspeeding, nagaswerve siya, no? Ti indikasyon ina nga yara sa impluwensya sang alcohol ang nasambit sini nga driver. Pero wala dira iya nagauntat nga makakonclude na kita nga or ang law enforcement officer makakonclude na nga ina siya under the influence. Ano pa gina mga balasihan? In the course of apprehension sa aton sini nga mga kabombo, no? Nagakadapat nga may ara kuno iya nga mapanimahuan ang aton sini nga law enforcement officer ti generally ni kung nakainom ikaw gabaling nga sugi na iya. Ang baho sa gilimno nagagwa sa imo sini ginhawa. Ano pang mga aktwasyon sang hubog nga tawo? Nagapiritla. Ang iban sini gani do ginahandom ko pa ya bombo umel nga mangkon nga abilidad kay kon ang iban ko mahubog grabe ga tanlas ko no mag-English. No? What's the fair sir Florence no? Perti mo. Sa aton sini mga kabombo, nagapalamula ang mata, do tuyo, no? Pigaw na ang koordinasyon sa iya sini nga panghulagon kag mabudlay na insindihon. Kag hindi na makaibalo magsabat sa mga palamangkutanon. No? In any case, the burden of proof to establish the existence of probable cause, pala nyo kung kay sino nga bagay na, sa local or sa law enforcement officer. Di ko makasugata kay mo yan sang law enforcement officer nga matamad. Imambal sa usaya, yun lang to sa aton sini mga kabombo. May screening pagid niya mo sa pagdetermine kung under the influence of alcohol ang isa ka driver. Sa aton sini nga mga kabombo. Pero ambot lang kung nagalapot kita sa punto nga may ara sinadre or natabo ini or ginpatigayon ini sa aton sini mga traffic investigator. No? Kay dapat sinamanwa may ara na sang 3 sobriety test. Ano ining 3 sobriety test nga ginatawag?
ti ining the eye test, no, mahambal na ang traffic enforcer nga kita mo rin akong tudlo, sundabi sang imo mata, kundin ko ni pagkatuon, diba amo-amo na ang traffic enforcer or ang local or ang law enforcement officer, mambasa pila ka bilog akong tudlo, katulad sina sa aton sinimatag palamati. Walk and turn. Lakat ka bito, duha ka tikang, tapos liso ka sa wala. Kag ang one leg stand. Sa aton sinimatag palamati. Tikon ma-perform ina ko no? Kag ma-fail dira ang isa iya ka driver sa aton sini nga mga kabombo, tinaga ka dapat nga i-put on to record sa law enforcement officer sa aton sini karon iya mga kabombo. Kung nakapasar naman kunong driver sa 3-field sobriety test, ang driver shall be apprehended for the other traffic offense only and not for violation of this act or sang 10586 RA 10586. If the driver fails any of the field sobriety test, the law enforcement officer shall proceed to determine the driver's BAC or BAC, blood alcohol content level, through the use of the ABA, alcohol breath analyzer, on site. Sa aton sini mga kabombo. Tidiri kita karon nagkakaproblema. Kay why kita sang alcohol breath analyzer sa aton sini nga mga kabombo. That is why nga ang mga kalabanan sa mga nagamaneho nga hubog, kung makadisgrasya, absuelto. Absuelto. Kay waay kita sang tama malang kung tanin ni kasimple nga equipment, pero nga nagalibog ang ulo ko nga wala kita sini. Diri sa syudad sa Iloilo, may ara kita sini. Kung may ara kita sini, paulaman nyo itong ICPO. Lately, nagpagwa sa pronouncement si Mayor Jerry Treñas nga istriktohon niya kag pangdakpon niya ang mga motorista nga nagamaneho sa motor under the influence of liquor. Pero paano naton ma-determine kung why kita sang alcohol breath analyzer? Kag sa alcohol breath analyzer sa aton sini mga kabombo, nagakadapat nga mas malapaw siya sa 0.5% nga blood alcohol content. Kung under siya sa 0.5, hindi na siya makabig karon banwa nga ang ila siniya nga standard amo sinay. Amo ning isa sa mga ginpahayag man sang isa ka traffic investigator, no, gin-explikar niya sa aton kung paano sila ka problematic man iya sa pag-resolve sining mga kaso nga vehicular accident kung gabi kagahon kag under the influence ang isa iya ka driver. So dapat ma-resolusyonan na ini sa aton sini nga mga kabumbo, sa aton sini nga mga opisyales, tagpila man lang ng alcohol breath analyzer man. Bakal kita gani isang slakyan, alcohol breath analyzer, dikdak bakal. Dali lang gid kay may flash report si Bombo Marisol Binyas, may dako nga kahoy nga natumba sa distrito iya sang Lapas. Bombo Sol, sa report please come in. Bombotsam na pang-utod-utod na ining mga parte sang kahoy kung sa diin sandina mga around 11 a.m. sang kaagahon natumba ining century-old nga nara dira sa tubang sang Burgos, Mabini, Lapas, Bombotsam. Kag amuyad to nag-cause ang ini nga insidente sang mga almost 1 hour gid nga traffic kung sa diin nagre-route ining mga salakyan. Rason sini Bombotsam nga anatumba ining kahoy, syempre una sa sobra kakamal-amon bala Bombotsam kag mismo sa pabag-ubag-o nga tiyempo, maulan, mainit, syempre kahoy dali na sa magabok Bombotsam kag amuyad to no.
ang sanggapon pagidit adlaw may nag-agi nga truck kay may checkpoint bala dito Bombocham ti nagpangalihid ining truck kag wala yaman nabungguan pero nasagi ya lang Bombocham kag amo to ang nag-cause sang kumbaga pag rupok o pag humok sang parte sang kahoy nga sang nara nga ini kag amo yadto sang gina bali nag-amatamat lang man ni Bombocham kahuni nga amo diyadto may nagdalagan gani nga tawo sang nabatian niya ang huni sang pag raginit sang sini nga kahoy kag mayo lang ang nagasunod nga kotse bago pa kuno ini Bombocham nga wala siya nakadiretso kag nakalikaw gani pero sa masubok nga palad may gas-gas man sa gihapon ining salakyan nga nag-agi didto Bombocham kag ari gani pamatian ta sa dugang nga impormasyon si Barangay Kapitan Lelibet Eduardo, Barangay Kapitan sang Burgos Mabini La Paz. Mga past 11 ari man kami mo. Oo, ari kami. Medyo ang pagtumba sang kahoy pagkautod, medyo hagan-hagan, hindi gulpi. So nakapreparar ang kotse nga dapat siya una matumba, nakapreparar siya kay hinahinay ang pagtumba mo. Di madugay nila di mga nakitaan sang Christine sa wala gin pa Sang primero, nakita ko na nga daw medyo delikado pero nareklamo ko na ina sa DNR. Pero daw wala man kay gin-check nila okay pa man ang puno. Pero siguro sa sige-sige nga ulan, wala lang takabalo basi naghuyang na kagkahapon may nag-agi nga truck medyo natandog niya sagi lang hindi atuli binunggo kay ang puno ara sa sulod balay siguro kay bala may checkpoint di kahapon nagpangaligid sila sa igad so kahapon pa lang nakitaan na maski sa nakitaan na may crack ang puno daw medyo may crack. Ano kataas man ang puno mani nga nagasawyan? Tupong sa balay. Bombosal? Yes, Bombocham, amo yadto ang pahayag ni Lelibet Eduardo, Barangay Kapitan sang Burgos Mabini. Kaga mo na sa subong ang tag-iya sang yadto nga balay Bombocham kung sa diin allocate ang kahoy nga nara ti naga-evacuate sila subong kag didto sa likod lang sang inang balay sa balay sang iya utod naga-star sila. Alright. Tiner sila. Sige. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Salamat kid Bombo Sol Biñas ti mayo lang ni kay waisang may nadagdagan to nga tawo. Waisang may napilasan. O kag na-clear naman to matamat subong ang area. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang isa sa mga maswerte nga tagdaog sa pinakaunang nga palengke draw sang swerte sa palengke 2023 promo. Balde-baldeng pa premyo na, may cash pa. Ako si Elsie Sampani, sang Barangay Suok, Aribalo, Iloilo City. Nagdaog sang 500 pesos nga cash, kag gift pack nga nakasulod sa balde nga urukan. Yari isipon ko, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Nagamit ako sang Silver Swan soy sauce nga propo purchase. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio Philippines kag sa product sponsors tungod sang ako nadagan mainugbakal na ko bugas subong adlaw. Gani ikaw ka Bombo, ano pa ang ginaulat mo? Magpasakop na sa promo sang Bombo Radio. Premium mismo ang nagahulat sa winners. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 30 to August 5, 2023. Ang Agosto 4 amo ang first Fridays ang bulan. Sa sining adlaw ginaagdang tanan nga mga devotees and non-devotees ng Sacred Heart of Jesus sa pag-attend sang First Friday Mass sa La Tolda magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa Sabado, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang saliwat mag-a-unleash ang ilang great collection of rock songs sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo sa Agosto 5, blasting off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 6, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagkahiwaton sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, magpangayo kita sa kabakod kag resilience sa Ginoo para aton masarangan ang tanan nga mga man-made kag natural trials nga aton ginapangtubang sa karon. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo. Afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Yari na ang kahapon lamang program on a beautiful Thursday. Still beautiful even if it is raining because rain is still a blessing, di ba? Good afternoon sa liwan, sa aton din nga mga tagpalamati, labinagid sa aton nga mga friends abroad. Uy, kumusta na kamuda? Miss you na. Ano nang latest dira sa inyo? Share ang inyong mga kahimtangan subong, ang inyong mga status, ang inyong status ng heart. Kumusta ng love life niyo da? Kumusta ang inyong sitwasyon? Kumusta ang trabaho? Email ha, ang inyong mga istorya sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I guess sa mga ara sa abroad mas convenient kaya ang pag-email, no? Sige, email na lang kamo Pero ang mga sa diri lang gid, malapit diri sa aton, pwede gid nga isulat sa mga banwa-banwa even, no? Pwede ka sulat, ipadulong diri ang inyong mga istorya sa Bombo, diri sa Sky City Tower, sa Mapa Street, Iloilo City. Ay, kumusta ka na dira? Pani, sang haniway. Wala mo ko ginsabat sa akong nga gin PM sa imo, nag-email na gid ako dira sa imo. Paki-check man pakituki man dira sa imo nga email and also ang imo nga messenger, ang messenger mo wala mo gid natuki. Pero I just hope sa email mo, matuki mo na ha. Kaya sa Sabado na bala kita mag-istoryahanay, sa Sabado na kita mag-interview sa imo. So sayang man ang 1,000 pesos kung hindi ikaw maka-reply. Palihog lang, gapangayo ko to sa imo nga cellphone number para nga matawagan ko na lang ikaw. Salamat gid, and so I welcome everyone sa sininga hapon. It's August 3. Good afternoon sa inyo tanan. This is Tita Regine para sa KLP. Ari naman ang song nagikan kay Keija Velez with, it's Regine Talk. Thank you, good partner. Mahal Ka ng Mahal Ko by Regine Talk. Good afternoon sa inyo tanan. Sinta, kumusta ka na?
Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang wala. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Sana'y mapabigyan ng isa pang pagkakataon. Isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo. Bagong minamahal, huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Bakit ba humanap ng iba? Bigay ko naman lahat sa'yo. Ano bang meron siya na wala ako? Bakit ba iniwan mag-isa? Nagturugo ang puso ko sa tuwing makita kang kasama siya. Nagmumukha na akong tanga. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Mahal ka ng mahal ko. Sa'yo bagong minamahal. That's staying positive in a situation nga do hindi manami pero amuhid na iya ang manami sa tanan, no? You can still see joy and happiness in every situation nga nagakatabo sa aton. Swerte mo, mahal ka ng mahal ko. O di ba? Sometimes hindi alang kabalo, no? We are so lucky gali. Galing lang gid ang aton nga pananaw nga daw we're miserable, we're not happy. Bottom line, look at the brighter side of things. Good afternoon again. Sa liwat, I am ready. Ang magbasa na sa ating mga kasaysayan sa sining hapon again sa may mga interest dira. Kag sa may mga ready na nga mga kasaysayan, email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or send na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kumusta ikaw today? Well, anyway, here's our first story sa sining hapon, her 50th. This is from Miss G. Dearest Tita Reggie.
Maayong hapon sa imo, tita. Sa tanan nga katapos ang bombo, kag syempre, labi ng gid sa tanan nga nagapamati, nga nagatutok sa kahapon lamang program. May tiyempo ako magsulat now, tita, kay free ako every Sunday from 11 p.m. hasta tuyuhon ako. So, makatype-type ako. Isa ni sa makapadula kapoy ko after work kag biyahe. It's exhausting, tita, pero carry Ika-50 na ni, lapit na lang malabot edads mo, char. Nakatunga-tunga na kita sa shin? Tita Reg, life naman, istoryahan ta, tita. Pero hindi na about sa life ko, kaya wala pa latest happenings kay iyay. Alright. Okay, sige. I wanna skip this part. Sige, ma-start na ako, tita. About ni sa kabuhi, tita, lalo na sa may mga gina-go through, nasa rough times, may gina-weather nga storms, naga-suffer, kag-ara sa mabudlay nga sitwasyon. Ti, okay pa ka mo dira? Kaya nyo na. Salig lang sa Ginoo. Carry bells. Or padala nyo na sa kahapon namang program. Pero hindi nyo lang pagtingbagid, bilog nga kasaysayan sa kabuhi nyo para hindi man ayawan basa si Tita Regine. So chapter by chapter lang para kalabot man kamusyen. Tita, I know most of us familiar sa ining linya. Not all storms come to disrupt your life. Some come to clear your path. Nakita ko lang ni sa memory ko sa Facebook, tita, ligad adlaw. Gin-post ko ni 7 years ago. Ambot, kundiin ko ni nabasahan. Dali lang, balikan ko to. It's not clear na. It's clear. Hindi ko comfortable. Anyway, ambot kundiin ko ni nabasahan or nabatian. Siguro sang gin-post ko ni that time, may gina-weather ako nga storms or basti thunderstorms gida to or maybe drama naman, kag emote-emote. Tita, at times, we start feeling so miserable with our lives and dealing with the regular hustle-bustle of it that we see no way to go through. Ano daw? Haha. Buta, hambal man na nila, char. So, samtang ari kita diri sa kalibutan, we will find a lot of storms coming along the path of our lives, but need to remember that not all of them are here to disrupt us. There are some storms that come to clear our path and help us start afresh. Tested and proven ko ni gid Tita Regine. Lalo na sa mga nagakalatabo sa akon sa past few months. Pero now, super okay na gid ako ya. Thanks be to God. We will see a few storms that are meant to blow away all our miseries and help us improve ourselves. Kagtuod gid iniya, tita. I know kadamaan sa aton makarelate gid. Kumbaga, hindi ta pag-treat ang tanan nga storms nga nagaagi sa life ta sang same way lang. Ay wait, do ka redundant na sang puro storm nga word. Let me think sang isugpon ko, tita. Kung nagasuffer man ka mo now, permigid panumdumon, nga ara gid ang Ginoo, nga magabulig sa aton, sa pag-overcome sang tanan nga bagyo nga gaagi sa life ta. Ang tanan may katapusan. Pray lang always. Ang pag-antos nyo, matapos gid na. Kapit lang mga beshies, di kayo nag-iisa. Sama-sama tayo sa laban na to. Well, amo na gani nga ari lang di ang KLP ho kag si Tita Reg. So ano pa nahulat nyo, pautwas na. Amat-amat na pakigbahin mga matahom ninyo nga makasaysayan. Kasing tahom ninyo. Sa mga nagapalang luya na dira, tungod sa kadamuon sa problema, di pareho man lang kita kisaa, appear na lang kita. Pak. Depende man lang na sa pag-deal naton. Kalmahin nyo lang ang mga bagay-bagay. Hindi man na madala sa pamwersa, kag mas hindi na madala kung sagi lang kamo dira palibog kag panumdum. Magpakapisan lang permi, kag magbakas Pangamuyo gid kag sulat sa KLP. So here we go, tita.
Naga-enjoy lang ko ha, Tita Regine. By the way, okay. Sa tanan nga nagapamati dira, nga nabugatan gid sang ilang mga ginapasan, bale, mga pila na inakakilo, ginalukdo nyo. Tita Reg, maseryoso na ako sa diri nga bahin. Bisan ano pa na ka-heavy inyo napasan, padayon lang kamo mga pinalangga. Hindi gid magbuya, ha? Ang iban, mas malala pa dira ang sitwasyon, pero nagapadayon. Kay balaan nila, nga ang puntas ang tanan nga ini, kahilwayan, kagkasulhay. Tiis-tiis lang. Gaanta ka mo mga tips. Paano maka-get over, maka-recover, maka-move on, maka-get through, kag maka-overcome sa bisan ano nga circumstansya nga na-experiensyahan ninyo. I know I'm still young, pero at my age, ang mga inagyan ko, hindi basta-basta. Halin sang una. Here are the tips. Pakalista nyo. Go. Dopiho ba? Pero tuod ni. Based ini sa personal ko nga experience. Authentic ni. Number 1. Pray. Before mag-talk sa iban nga tawo, pangamuyo gid anay sa Ginoo. Hindi man paglipatan ang pagsimba. Number 2, basa Bible. Enough ang words ni God para makapaumpaw or makahil sa atong tanan. Promise. Lalo na after mo pray, makabasa ka mga verses sa Bible, grabe gid ang benefits. Spiritually, mentally, emotionally, kag even physically. Kaya doon nagapagsik ikaw sa pag-live sang imo life. Kag balaan mo, guided ka ni God, kag sang Holy Spirit. Number 3, ask guidance kay God and trust Him. Pagbuot niya gid permi ang matuman. Yes, may ara kita nga free will, pero God's will is always better. The best gid gani. Salig lang gid sa iya para hindi ka mo mapaslawan. Number 4, always grieve in a hopeful way. Never give up, hindi magpa-depress. Kaglabaw sa tanan, hindi gid mag-suicide. Itugyan tanan sa ibabaw. Ara sa iya ang aton paglaong. 5th, pamati kag sulat sa KLP. Nga malingaw ka na, mamag-an pa na batsyag mo. Kag kung nami story mo, may tsansa pa magdaog ka 1,000 kag makapa-interview. Bongga, diba? Diin ka pa. Number 6, avoid overthinking. It doesn't help you kung puro ka mo worries kag anxieties. Dapat clear in your mind para makapanumdum ka mo sa solusyon. Syempre, with God's help, gid gihapon. 7, do something that you love. Divert nyo, nabatsyag nyo, or attention nyo sa mga bagay nga gusto nyo or may passion ka mo. Ma-enjoy na ka mo, maamat-amat pa ka mo feel better. Like, basa inspirational books, nga damo life lessons, hindi isagi emote. Number 8, get rid tanan nga negative thoughts. Mas nagapalala na sa sitwasyon niyo, kag puro lang na negative nga energy maabsorb nyo eliminate nyo gid na. Nagapalaway pa na sa inyo, kapin pagaburingot ka mo pamensar. Stay positive, yet realistic. 9th, talk ka mo sa family members nyo, kung may gina-go through ka mo, kag kung balaan nyo, nga mabuligan ka mo. Support system tama na sila. Pero, kung sila ang rason sa mga gina-go through ninyo, pwede ka mo ka-talk sa mga close friends nyo para ma-pour out nyo na feel nyo. Number 10, tulog. Effective mani nga therapy, lalo na kung super stressed out ka mo. Isa itulog, ta na lang nabatsyag ta. Pagbugtaw ta, ti pangapilang, okay na nadayon. 11, smile or kadlaw gamay. Bisan may pinagdadaanan kita, yung gyapon Mamati lang kamo drama sa Bombo Radyo para malingaw kamo. Kag try nyo man watch funny videos para maka-laugh kamo. 12, accept. Kag mag-move on.
Batuna ang mga bagay nga natapos na or nadula kag hindi na mabalik, talo na ang mga beyond na sa control mo. Tita isa lang ko dosen na nadumduman ko nga naging effective gid sa akon sang ara ako sa healing process. Amo gid ni ang mga nagtatak gid. Salamat gid sa pagbasa tita, diri ko natakop. Kung may corrections, liog lang. Thanks gid. God bless you. Hugs tita. Love, Miss G. Thank you so much, Gid, sa imong mga tips diri sa amon tanan-tanan, Miss G. Salamat, Gid. They are all true. And I know kung ma-follow, they would be very, very effective. And as to yourself, well, Miss G, I know nga you are walking the talking. Walk the talk. Very familiar line. Anyway, thank you so much, Gid. Sa gin-share mo diri sa amon ang aton nga oras. It's 39 minutes after 2 o'clock. We'll be giving you more very beautiful and interesting stories sa pagpanumbalik sa kahapon lamang program. Kaupin ninyo si Tita Regine. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente.
Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang device. Next story, saan paggaling kundi sa ating always na maaasahan, si Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat sa Bombo Radio, mga mapisan, maukod, mahuyugon ng mga listeners. Kag most of all, my loving Tita Regine, my dearest Tita Regine. Ang luyag ko naman karon nga i-share sa imo ang parte sa mga barangay schools nga akon nga gin-substitutan sa first year teaching ko sadto. Kung hindi lang ako malipat, perhaps nasaysay ko na sa imo ang iban nga hitabo. Madamo pa ako sa nadumduman nga luyag ko i-share sa imo. Tita, basi masulit ko, ikaw lang bahala, magpasensya, kundi mo lang pagbasahon. Kakayot kay Lola, may problema. So, bala mo naman, tita, na matanda na tayo, kag nagakalipaton na, madali na lang ako mag 95 years old. Oo, gani, no? Next year, 95 na ikaw. Kag nagapasalamat ako sa puong may kapal na di ako nagka-Alzheimer's. Sang una, nga hilig ko magtanaw sang TV, pero karon wala, nagid ako nagatanaw. Tungod nga amo ini, ang ginhalinan sa pagka-hospital ko, kay natabusad to, nga daw naglinog, nga naglingin ang akon ulo, kag sige-sige ang akon nga vomit. Gindala ako dayon sa hospital. Siguro more than 1 week ako doon, bago maglabas sa hospital. Siguro mga 5 months ang ako nga higda, kag maupawan. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nag-ayo ako, kag salamat man, kay ang doktor ko amo lang ang nagabisita o naga-check up sa balay namon, nga wala man bayad. Kay akon siya naging pupil sa grade 6 ang una. Wow, swerte mo. Susubong, ang permi ko na siling sa imo, nga imbes ng TV, Bombo Radio, kag programa mo, Tita Regine, ang akon nga ginakawilihan, kag nagahatag sa akon kalipayan, subong. To begin with, tita, ang unang assignment ko, substitute teacher, sa isa ka barangay for 3 months lang, kay maternity leave man lang ang akon assignment. Ang school, siguro mga 4 or 5 kilometers from the town. 5 kami sa school, pati ang amon head teacher, nga medyo agi-agion maghulag, kag maghambal, pero mabuot man. Tita, dito ako nag-board sa isa ka balay sang teacher man, pero siguro mga 1 kilometer from the town. Wala ako nagadayon o nag-board sa barangay nga ginatudoan ko. Kaya pala mo, tita, nabantog sa do nga madamo ang mga hook dito. There are times nga nag-aalagi sila sa gilid sang amon nga school. Tita, nagatudlo lang ako pero ginanervyos ako kung madamo ang nag-aalagi sa kilid sang amon nga eskwelahan. Sa ulihi, nakabati ako nga siling nila sadto sa akon nga ang leader nila kuno akon man kumpare. So after naman sa 3 months, gin-transfer naman ako sa isa ka primary school nga siguro mga 3 or 4 kilometers from our own town. Tita, tungod nga wala pa ako experience sadto, nabudlayan gid ako kay 2 grades, grade 1 and 2 ang ako nga assignment. Isa lang karong. Isaylo-saylo ako sa pagpanudlo. Ituod. So tagaan ko homework o seat work ang isa ka grade. Dayo naman saylo sa isa ka grade. Nabudlayan gid ako, tita. Kaya ang ako nga head teacher sadto, medyo hindi man maalam nga wala ka man kuhaon nga inugtudlo. Abaw ah. So nag-board ako sa amon kumare, malapit sa school. Sa ulihi, nagpauli naman ako. Kay uso ang takaway sa mga kalabaw sadto. Balan mo, tita, may 3 ka karabaws ang sa idalom sang balay.
Kung gabi, ginanervyos ako. Kay ang mga ido nagatinaghol. Ti, hindi ka man katulog sa kahadlok. Sa ulihi, nagapauli naman ako kada hapon mag-dismissal. Sa ulihi, wala naman madugay, wala na ako nagadungan pauli sa akon head teacher. Kinahadlok ako sa iya. Kaginpakita niya sa akon ang iyang revolver sa iya bag nga buri. Di ba lang mo tita, chick boy nga daan siya. Sila nila may asawa pero may kabit pa siya kuno. Mas hindi man tuod. Anyway, Tita Regine, wala siya iya nagasulat sa iya nga lesson plan. Ang iya lesson plan, mga daan na. Kag iya date, ay gina-erase niya lang. Kag ilisan, kay tilapis man lang. Ginatudloan niya ako. Pero siling ko sa iya nga, bag-o pa lang ako magtudlo, kinahanglan, sundon ko ang husto, hindi sang binuting. Correct ka dyan. Babi mo tita, tama pa ka kuripot. Imagine tita, mismo isa lang ang ginapaabot nga visitor sa amon school. Dayon niya papaulion ang mga eskwela, kag ipatawag ang mga parents, kay luyag niya nga maamot sang manok o pagkaon para sa palaabuton nga bisita. Abi mo tita, sobra-sobra gid ka kuripot. Bisan sa iya pamistihon nga nagapanudlo, naga-shorts lang, kay ang dilargo ginahang sa likod sang pertahan para isok-sok lang kung mag-abot ang visitor. Isa ka best, tita. Nangakig siya sa mga eskwela namon, kay gintaban sang ayam ang 1 kilo nga karne nga ginhang niya sa bintana. Siyempre nakita sang ido, kag dayon dalagan wala maabot. Sisiling ko sa iya, nga ang eskwela, ang mga eskwela ang akigan mo kay imo iya sala nga hindi mo gintago o ginpakabit sa mataas nga lugar. Sa sobra niya nga kaugot, why siya magpanudlo kay akig siya sa iya mga pupils. Nagtulok sa akon ang mga bata, kay nagayuhom-yuhom ako tita. Kung magpauli gani kami, nagasakay kami sa baroto. Kung medyo madalom ang suba nga talabukon. Susabi mo tita, 5 sentimos man lang ang bayad, pero ginatabok niya lang nga ginauba ang shorts niya kay nangilin magbayad. Lata na tita mahuya sa amon, nga ginakaptan lang niya ang iyang akuan. Ay ala, sumayo lang tita, kay gin-transfer naman ako sa isa ka complete elementary school. 5 of us tita, pati ang head teacher namon. Tita Regine, ang ako natudloan sad to, grade 5. Pero nagatudlo man ako sang home economics sa grade 6. Naluyagan ko man doon, kay vibes kami sa mga kasamahan ko. Ang head teacher namon, naging classmate ko sang high school. Kagang isa, kumari ko man, nga naging friend man sang brother ko sang una. Kun kaisa, nagasakay kami sa train kun hapon, pero tuwing umaga, 6 o'clock, permi kami nagasakay sa train. Pero may lalakton pa kami, almost 1 kilometer, hasta sa amon nga school. Pero tita, laban gid ang lakat namon pauli kung hapon. Ang amon ginaagyan, mga talamnan nga madabong ang lupo. Permi kami nagapangutan. Ang ako na panglaswahan, ginapanghatag ko sa mga neighbors, kay hindi man kauyon ang mga kasamahan ko sa balay. Sang ugangan ko sadto, dito ako gastay. After 3 months, gin-assign naman ako sa complete elementary school, malapit na sa Banwa namon. Tita, almost 6 years ako nga nag-teach sa grade 4. Sa grade 4 sadto, sang ulihi, blessing in disguise, may vacant position sa Banwa nga Filipino subject. So, una Filipino, gidyano, as in P. So, niya, it's Filipino. Well, wala gid sa nagbaton, kay hindi ko no sila kay balo sa Filipino or Pilipino. Diba lang mo tita, ang medium of instruction sa adto, Filipino. Kag English as a subject lang. Kag Hiligay nun as an auxiliary language. Sa ulihi, hasta mag-retire ako,
1990-1991, why na ako kahalin sa Central School kag naging District Filipino Coordinator ako sang ulihi. Tita, I have to close now. Medyo malabo na ang paningin ko. Kag basi tired ka na sa pagbasa. Good luck, good health, God bless. Regards and kisses also to your family and listeners. Lovingly, Lola Amparing. And P.S. Tita Regine, ang isugpon kong kasaysayan natuhoy ini sa mga kasamahan ko nga mga teachers sa tong una. Sa halip na tula, ito lang ang isaysay ko sa iyo. Tita, wala na silang lahat, pero na-remember ko pa ang behavior nila na hindi dapat sundon sa mga teachers sa subong. Ang isa ka teacher nga lalaki, palabasa sa newspaper, bisan ara sa atubangan sa mga pupils niya. Natingala lang ako nga hindi ako kabati sa ilatingog. Gali, kay nagakatulog nga kapot ang newspaper. Samtang ang mga pupils niya naga-silent reading. Permi amo ini, kay akon mahibaloan, kay ti kawayan man lang ang dingding namon. Ang isa naman, tupad ang kwarto namon sa Central School. Wala ako sa mabatian nga nagaleksyon sa mga pupils. Ay kinagabasa, gali siya yasang pakitbook ang ginauyatan niya sa hunos-hunos ang iya table. Abaw, abilidad. Ang mga pupils nagakopya lang sa libro. Pagsiling sa mga pupils niya, pagsunod nga adlaw, mahatag lang sang test nga wala man lang ma-explain o matudlo sa ila. Balaan mo tita, palabasa sang pocket books. So may isa naman nga teacher nga pala singgit kung magleksyon. Kagang iya permi ginasinggit ang ang tinaga nga, Ingleson ko lang ha, lightning. Ay, nagapumuyayaw, permi kung magtudlo. Amo na gani, nga ginatawag sa iya pupils, nga si Mrs. Lightning. Of course, sa hiligay no? Balaan nyo, alam nyo na yan. So, may isa naman nga very, very soft maghambal. Halos hindi mabatian, permi nagasulat sa lesson plans niya. Bisan class hours, kapin pa kung mahibaluan niya nga wala ang principal o supervisor. Kita may isa pagid nga head teacher nga ginakawat ang bulgur wheat nga ginaluto sang HE teacher para isnack sa mga eskwela. May kumari man ako nga co-teacher nga siling niya sa akon nga luyag niya magtudlo sa mga lower sections kay bisan hindi siya prepared maka-teach siya kay mga mugid niya nga word. MANGO. Mga mango ang iya pupils. Kaya, mango lang ha. Siling ko sa iya nga ako iya, gusto ko mataas sa mga sections tudloan para hindi ako mabudlayan. So, amo na gani, tita, permi higher sections ang akong sadto na tudloan. Tita, advice ko sa mga bag-o o wala pa experience nga mga guro, huwag nilang sundin ang di mabuti na gawa ng mga kasaysayan na di dapat sundin. So, salamat po, Tita Regine, sa pagbasa mo. Again, Lola Amparing. Lola Amparing, sa tutuod lang gid, no? Abi mo bala, nagatatakid na sa isip sa mga estudyante ang mga kung ano no ang sahi sa mga teachers nga may ara sila, especially if makagraduate na, for example sa elementary or high school, tapos sila nakagraduate na, nakatapos na sang kurso, and then kung may mga reunion na balabaw ito ginahimo gina nila no nga hindi man siya nga kaladlawan, kundi dabla nga recalling. Tapos ginapapakot-pakot pa na, like say, may mga famous lines or famous expressions or may famous nga actions or something natabo nga hindi gid makalipatan no sa ina nga klase. Budo ka sa jam na sa mga estudyante no or ang mga former nga mga students sa
ila nga pagtipon-tipon, kung kayo sa ara man ang mga teachers, kasi siyempre kung mag-reunion, nagapang-invite man no, sa mga former teachers. Kagara mo na sila, kag-enjoy mo na basta sila may baluan nila kung kayo sa kakakibot, ay ako gali na, huwag ko kabalo. No, di ba? Inabala nga may nagatatak gid sa kaisipan sa mga estudyante kung paano ang iningasahi isang teacher. Kag ang mga famous nga mga linya nga iyang ginapangbuy-an sadto, bisan ang pagpangakig, bisan ang pagwalwal sa mga estudyante, di ba? Doka sadya lang gid. And it is really true, ha? Nga kung ano ikaw, kung ano ang pamaagi mo sa pag-teach sa mga estudyante, ilabi na gid sa pag-inspire sa imong mga students, amugid na iya ang magapabilin sa kaisipan sa mga estudyante nga they would never forget ang imo nga nanging contribution para sa ila. Kung nanging ayuhan man sila, that is because ginabalik gid nila, kay gina-remember gid nila nga you are part sang ilang success. And that really happens. Kita mo sa imo, no? You said kada mo sa mga eskwela mo sadto nga until now they still remember you on your special day, and even wala sang occasion, basta lang, no? Nga ginadumdum ka lang nila because they can never forget you. That is because of what you have done sa ila tanan. So, sa mga teachers naton dira, husto ka gid, no? Himo alang ang intsakto, hindi lang pagsunda ang hindi manami nga mga ehemplo. Salamat gid sa imo, Lola Amparing, forever a teacher, no? By heart and by soul. Salamat gid. Kamo dira mga kabombo, anong experience niyo sa inyong trabaho, sa inyong pag-eskwela, or sa mga nagkakalatabo sa buong sa inyong kabuhi? We would want to know. Share your beautiful stories diri sa kahapon lamang program. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid isulat and ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And once again, sakay pane sang haniway, I hope pane mabasahan mo na dang ako naging email sa imo, ha? Kung hindi man ang ako naging message dira sa imo, palihog lang basaha and then reply ASAP. Salamat gid. I hope matigayon gid ang atong pag-interview sa imo this coming Saturday. Mga kabombo, this is it for us for today. Madamo gid nga salamat. Balikay naman kita tomorrow. Sige hapon, and always, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much. Good afternoon and God bless.